lang sa kagaw, kakapoy kung damo kagaw imit yan, tiga tokar acid mo, gaulser ka. Kung damo kagaw imo lian, tiga UTI kaya damo kagaw yung baga, especially ang TB nga kagaw, tibihon kay. So kung gusto ka nga hindi ka tibihon, wala ka UTI, inom gigas ang D3 Bio adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. May munulaw rin pa ka, nga galibot-libot sa imo dugo. Ina tanan, makita lang nas D3 Bio. So sa mga inom da D3, D3 Bio na ang pilia. Upgrade na kamo. Hindi mo inom nga D3 lang, sayang lang na. Kulang. Dapat inyo nga D3, may BCO gid. So, dako gid perdihon mo kung permi ka lang nagabalatian tungod sa kagaw nga. Untat imo ubra. Permi ka gagastos bulong. Bakal ka bulong. Kadto pa ka hospital, no? Hindi mo matipan imo pamilya. So dapat practice proper hygiene agon maayo ang external nga panglawason. Kag siyempre, may manug tinlo, may manug patay ka adlaw-adlaw sa imo kagaw. Ano ina? D3 Bio para sa imo nga internal health kag protection batok sa kagaw. So amo na ka importante kung gainom kaya D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 7:04 sa aga. Ang oras ginadulong sa to sa kalawan sang Mighty C. Mighty C ang ginpabaskog nga alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahatukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ray Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Oras mga ka-K5 alas 7:05 sa aga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa aton sining pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program. Subong adlaw Martes kita mga ka-K5. Adlaw kita subong sang Martes sa Pietsa 5 sang bulan sang Marso tig 2024. March 5, 2024 mga ka-K5. Ang aton sining Pietsa subong adlaw. And happy birthday sa tanan nga nagasulog sang ila kadlawan. And belated happy birthday sa tanan nga nagsulog sang ila birthday kahapon nga adlaw. Happy birthday gali kay Sir Rolando Balondon ang aton sini nga K5 solid supporters nga nagaupod sa aton sini banwa nga mga activities sa K5 News FM Iloilo. Naga-celebrate subong sang iya sini nga kadlawan. Happy birthday. Alas 7:06 mga ka-K5, ginaabi-abi tanang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati.
Mga suki naton sa kahanginan nga nagupod gid sini barwa sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Foro de los Pueblos program, the People's Forum. Sa aton sini nga mga ka-K5, ang mga listeners naton sa nagkalain-lain nga mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo, ilabi na gid sa mga nakatutok sa K3FM Leganes 101.1, K3FM Kalinog 100.1, K3FM Miagaw 105.1 mga ka-K5. Sa K5 News FM Pasay City 89.1, ang kampyon nga estasyon sa syudad sa Pasay mga kuturan. Nagasigabong ang aton sinibarwa nga pagpangalagad. And of course, ang aton sining istasyon diri sa may syudad sa Iloilo, nagapamati kamo mga ka-K5 sa 88.7 FM, 88.7 FM, K5 News FM Iloilo, ang kampyon nga istasyon. Ang kampyon nga istasyon, K5 News FM. Ang kampyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Alas 7:08 mga ka-K5 sa aton sining nga pagpangalagad do kanamo sa mga balita naton subong aga. But before that, of course, tamyawon tanay kamo sang mayad-ayad nga aga subong aga. Kamusta ang inyo sining nga pagbugtaw? Kamusta ang inyo sining nga pagtrabaho? Basi lipat kamo may klase, may opisina kay ganihimos na kamo da. Plastara na ang inyo mga pamahaw. Himusa ng inyo sining mga baratangan, hiligdaan. Sa aton sining nga mga ka-K5, kag mag-inom na sang pinagkakampyon kag pinagkamanamit nga kape ang Klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na naka-detox ka pa mga kabyanan. Every morning, obrahang habit ni mo ni ang pag-inom sang kape nga DTX Coffee Mix. Amo man ang pre-bio coffee ni Dr. Ramil Itang-Uy. Sa aton sini nga mga ka-K5, amo ning kape nga paborito sa aton mga K5 taxi patrollers nga wala untat sa pagbiyahe kag pagpangita sang ila sini nga mga pasahero. Ang aton sa mga K5 taxi patrollers ka mga mapisan, mabuot, maadasig kag abtik sa balita. And at the same time, ang mga K5 taxi patrollers naton nga mga honest. Ngadi ko magsakay ka mo taxi, pamangkoton yung driver, K5 taxi patrollers ikaw. Magambal ganit driver nga K5 taxi patrollers ko ma'am. Bati, safe na safe ka da. Sa aton sini nga mga ka-K5, alas 7:10. Ang aton sini mga K5 Iloilo solid supporters, kiss naton. Kiss, mwah! Nga nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning gid sa inyong nga tanan. Ang aton mga online viewers, mga overseas Filipino workers, OFW abroad. Ang K5 News FM Fans Club International 1 and 2. Nga nagupod gid sa aton sini barwa nga pagpangalagad subong aga. Good morning. Nakabugtaw na bala tanan, nakapanghilamos na, nakapangwa na sa inyo sini mga muta. May klase kita kag may mga opisina. Dapat aga pagabugtaw na kita no sa aton sini nga mga kabyanan. Good morning gid kay ka-K5 Fred Pasgala, Mama Maricel Baloro Kasiple, ligad tong adlaw Mama Maricel dira sa may Balabago. Nagapit kami da sa imo sining bukuhan da kasi Play Store. May bukuhan sa da. Ka-K5 Nga plano ko mabakal blang imnon bla sa aga namin ning do cleansing bla sa lawas. Sa Ray. Ang buko Diyos tayo pila Mama Maricel mabakal kami, hindi mo kami paglibre na. Di mo kami paglibre. Sirado tanan sa sang Domingo. Domingo bala magasimba na sa kay Sabbath day na mo. Okay. Kuan mo Lord's Day bala. Basiga simba sa that time. Tibuling hapon na to eh. Pero basiga nagsimba si Mama Maricel. Namin ang buko na tapos kolabo bla sa Ray. Imnon mo ang coconut juice. Ang pure kita. Ang pure. Nami ang pure. Kay mo, kisa ko may butangan mo na gatas kag klamay. Dugang. Ina lang. Ako na napangita ko kagabi. Sin ko pa buwas aga mangita ko. Paliw lang ta sa patrol or galing malayo na to kay Mama Maricel, no? Ara sa may Balabago, sa may Coastal. May sulod lang Mama Maricel nga. May sulod lang na sa Siray ng masulod lang. Transfer lang sa mga bottled water. Bottled water. Di gani ang
Imnon. Plastic na ba? Oo. Plastic ni basi maula. Oo. Ati galing ka imnon mo, Kung no? namin na ng kuang cleansing na bakterya mo na sa mo. Di ko magpapakal ka padala kay mo siyang balunan tubig eh. Oo, pwede man. Pwede man para at least hindi ka maula. Dapat mati isa da, no? Tunogid. Tunoged, si Madam Maricel Valor Kasible, Ma'am Roswick Branya Talaron, good morning. O, mambik-bik, Ma'am Raquel Gobatanga, Ma'am Bings J, Baby Lou Atendido. Nagapamatigid sa atong sining pagpangalagad, Ma'am Marie Italiana Michelina, Nonito Sumbong. And Ma'am Glory Blanco Sido Nigalio Dira sa May Miagaw, Iloilo, mga ka-K5. Alas 7:12 oras sa atong sining pagpangalagad. Iyon nga kita magbugtaw, sugat taon ng mayo nga adlaw ganiyari ng aton sinibanwa nga pagpamukaw. Hoy! Pagpararangon ro kamo dyan, kag magpararigos, adlawon tanaron dyan. Bugtaw ron! Ang kampiyon na tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojeda Francia, Foro de los Pueblos. Bugtaw na mga ka-K5. Madamo kita subong sa mga balita sa aton sini nga mga kulturano. Sa aton sini nga mga ka-K5 na puwag kita kagabi sa mga nagasululod nga mga informations marma. Good morning gid kay Mama Luna Mondido. Nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad subong aga. Ini after nga maggasod-asod-sulod sa mga information sa aton and ginatingwaan taban nga makuha ang bahin sa Philippine Army. Iti kahapon nga adlaw mga ka-K5 ang aton sini nga patrol ato gyapon tos Miagaw. Alin pa to ka gabi nga pag-responde nila mga kabyanan. Dito na nagpaagang aton sini nga patrol team sa Miagaw, Iloilo. Kay ti kahapon alas 4:40 we receive an information coming from the 301st Infantry Brigade, Philippine Army. Nga siging bakbakanay sang 61st IB, 61st Infantry Hunter Battalion. Mga ka-K5 nga nakabase sa Miagaw. Sa ginapasuni mga miyembro sang New People's Army. Nga ila siningan na sugata naman dira sa may barangay Sulige, no? Sa aton siningan mga Sulige, Miagaw, Iloilo. Kahapon sang hapon. So that is why kagabi upon receiving an information sa aton siningan mga ka-K5 nga mayara sang ginaaligar nga mga bangkay sang ginapatian New People's Army nagalarga gilayon ng aton sinibanwang patrol para i-verify ining information. Kita mo ibantog talalaas man to subong aga. Abat sa dado ko lang adlaw. Doktor sa nga aga lang abat to. Oo. Si Kim, si Nicknek, si Eric kag si Aaron, si Sir Jason. Ato to. Mapasak parigos. Why pa? Bisan mo parigos, importante may klinika Dio Fresh. Oo da. Amo na lang nga pag trapo-trapo mo silok mong nagabalhas, nos-nosan mo sa klinika Dio Fresh, okay lang. At least okay lang ya. Oo. Nag-apat man tayo ba na? Apat okay man man na Sir Ray, kaya at least with all humility bala, ginamonitor kita nila mo ang AM stations sang una. Ang competition between AM stations lang. Oo. Mga istasyon na nga sa ara sa AM anda na bla. Oo. Pero with this evolution sa News FM approach bla, nga ginauna diri sang bandera sa una subong K5 na, nag-evolve man and subong ang competition between AM and FM na. Correct. So sa dyan so healthy competition, bantayan mo na kung ikaw taga newsroom. Halimbawa ikaw newsroom sang aksyon, sang bombo, sang remen, bantayan mong K5. Kaya iti, ano itong balita to? Ato na to yung siniknik to kasi Aaron nas bukit. Kagabi pa to sila. Ato na to si Jason Talaron. Amo na yan gasibad, abdik, kagbarasig. Sa aton sini nga mga ka-K5 sa aton sini nga mga kuturan, siyempre if there is story that we really need to break, i-break it naton. But of course, aton sini nga mga kabyanan, with all technicalities no sa pagdala sa nga informations, ginatagaan taman na isang disclaimer.
Labi na gid kung why patasan confirmation kag verification. Kay Timan, ang hambal, ang iban mayo lang magsugid-sugid nga do kasubo nga do tama ka perpekto kag do kasubo nga do why kagi pakasala ba. Hoy, no gay gani ko da. Kalma lang, bago ka nag-birthday. Ang birthday ko kapon. Oo. Di ba, ang bal ko kapon, hindi ko mangake. Marso pa man subong. Hindi ko pasingit. Hindi ko tawag ni gani. High blood. Di. Oh? Aba ko birthday ko mo. Hindi ka ma-high I blood, want to celebrate my birthday nga peaceful. may peace of mind. Inachieve ko man kagapon. So, dapat... Hindi ka mamabatian ko kapon. Ano naman? Mayara nga tarso nga pag-break sang stories ang K5, di siyempre bakbakanay mo. Gata-gata nga 1K views ni John Kapulot. Ang batian ko to, nagihuni tong isa to. Kakilala ko. Ang bansayayo. Ano kay... Amo na kay waay kamuga halalong nga pinahatagan nyo inyong sang kakugmat ang mga way na ya. No? Ako yan nga may sakto nga paminsaron niya kabalo mag-intindi kung ano ang balita sa aton sini nga mga kabyanan and immediately ginawa naton ka-contact ang 301st Infantry Brigade to give us an information kay K5 ated mo and with all due respect with the 301st Infantry Brigade with the leadership of Brigadier General Michael Samson and their spokesman Captain Roel Maglalang. Nagpangayo man pasensya si Captain Maglalang, balya sir, pasensya gid sir kung hindi kita nasagot kaagad kasi masasako namin. Masasako kami sa itong verification ito no, pasensya gid ikaw sir pero sir kino-confirm namin sir na ito ay hindi related sa ating encounter kahapon. Kundi swabe natagan kita tanan sa ton sini nga mga ka-K5. Ang iban to gani nga kilala mo to nga ginalinan mo, nag-i-break man Kala mo, internet sa ila, sir Ray. Limited na ilang gasolina. Oo. Actually, kuwanan isa, limit lang sa 10 liters lang. Amo na? Oo. Yung driver hindi man makahulag, reporter hindi man makahulag, kay limited mo. So, kung sa radio ka, news hunting ni mo. You have to move. You have to be mobile. And that's the reality na sa bangsang iban nga AM stations. With no offense man sa ila. Pero limited sa Ray. Nalista na kung di ka makadto from station to police station 1. Point per point. Limited na siya. Kung hindi mapirmahan ang imong nga gaslip, tipay mo yung kadae, bisan ano kadakong sa balita. Muna no, at diri sa ato niya daan niya pag may balita pag nasaan ang balita naroon ang K5 News FM. Ito kayo balo ka mobile mo ang balita K5 Ray sa matag palamatita way nagatulog. Hindi kaya magulat sa balita kung ikaw yalaga sa balita. Kung anong balita may balita mas manami gid may visibility ka. Kung alam may out of town laing gid nga sang sa tawagan mo na sa police station lang. Tapos ang yatag sang police imo alias man lang. Alias. Kung sa kung ikaw gid dito sa crime scene, kung ikaw gid dito na una, at least nakuha mo gid yang dako-dako nga scope kay K5 Ted. Damo sang damo sa mga balita nga hindi mo ya makuha kung magsali ka lang sa investigator. Kag sa tawag-tawag. Sa tawag-tawag lang. Sa palibot damo na yung istorya. May istorya makuha mo na mataod-taod mo. Correct. Ipakita, prepare na ka K5 Paul before natin cons K5 Aaron Repollo live dito sa Miagaw, Iloilo. Ang video bala ka nga nag-viral kahapon nga mabatian ang mga nilupok sang baslanay ni sang lupok sang tropa sa militar nga ginapatian nga katapos sang New People's Army dira sa may barangay Sulige, Miagaw, Iloilo, mga K5. Igsulige. Bago ni ba gulutak batik ng barangay. Ganina, abi ko gani ang Igsulige ni do lang lao, do sityo lang o do purok lang. Barangay gid gali. Sa to sa mga K5. Miagaw 119 barangays mo. 119 grabe ba? Sobrang isa gatos. Kaya mo inasubo nga nanamian gid ang mga tagpalamati ta to God be the glory gid sa Ray nga matunog ang dirang K3 FM. K3 FM. Kay kahapon to kagabi gawaswas si Sergeant Ditanoy. Sa iya nga programa kagabi.
Lupok 1.9k ang views siya. Tungkol sa sining mga nagsululod nga informations sa aton sining nga mga ka K5. You know what? The people nga nagasend sa aton sa mga informations ka K5 TED. No mga ara na sila sa sangay sang gobyerno. And do makabig mo bala nga legitimate source man, but then again, kay kumo ginarespeto naton ang Philippine Army. No, sa aton sini nga mga ka K5, we still put a disclaimer nga ti ginaaligar, no, kay ti mamo subject for verification pa mo. And then until such time nga ti nakakuha kita official statement sila kay nga man hindi man makapagawa official statement ang Philippine Army kung waay nag-break sang story ang K5 News FM, hindi man kakuha blita ang iban to nga mga balya istasyon sang amon nga official statement kung waay ging break sang K5 News FM ang story, di ba ka K5 Tinawero Pransya? Ako nang advice naman naton sa iban sa mga punman ton sa media. Kung di monitor ka mo sa aga, monitor nyo man programa ni Sir Enrico Surita sa hapon. Oo. Kaya dito gin break to kahapon mo. Buligay man lang ni actually sa Ray mo. Symbiotic relationship lang ni sa media. Kaya we want to inform the public. Correct. Ang competition ara inaadra makauna ka sa lugar to, of course may establish mong imo listeners maggadamo o viewers maggadamo, and that's what you call a media game. And di kun ikaw ara sa media sa Ray, dapat ang logistics mo basante. Correct. Hindi pwede nga atong balita tutulokon mo lang, hindi ka kahulag kay crippled ka kay way ka sang krudo or limited ang imo drabing source of information or way ka sang signal. Are pabati naton ka K5 Paul ang video ka K5 TED. I-pa-play naton subong ka K5 TED ang video sang nakuha sang netizen na dito sa area mismo. Yan lang kau. Yan lang stick. Tak mulai ni. Puta. Diyan lang nasa piyak na oh. Babaw guro ang kuan guro sa babaw. Oo. Muntukin ako mga army tukin. Balik-balik kinas tubang bako. Tulad pula. May kabot ni. Wow. Ug kita bala kinaka ardi kinaga kuan sa bakkan mo. Relaxing. Balas law. Into trin. Para na. Dakpan sanda aja sina naglabay mo. May nagatim bro. Apa sila? Bay to kina. Bisiti nakabilog na sunod ray. May labat ng area pagid. May apa 6 bay kanu pagid. Ang primero plus platon to sikbilog. Arangan na ko sa may bunglod no. Dira babaw kay biga single nga bat balo sila single. Garan guro. Na. Puta git delikado ra. Oh. Ako may New Year dyan. New Year dyan, gagor. Bumiro yung ginabiutan ano, minarak eh. Balas step. Oh, sakit.
Baba buklo dito daw. Babaw kras bro. Kras. Kras nga. Iya na ka no, iya ka biga igabito na. Main trap ta to gani ron mulot to bronsito. Ayo naman ko no sa atin no. Igabitoon hara das piak tabok. Tabok lang ta? Oh, babaw. Dire igabitoon. Na Armim lang pati magkulupok ka. Anak armera. No, anak armera. Ikigro na. No. Uy, damo ila supply mo. Anda to kurang do. ako to ginam kambal na nga way ka sa sakat to sa mon sa area mon kambal na bako dito sa buklod to. So Diyan ang saka sa di ginaw. Nga actually steady lang video amo ni siyang actual mga ka K5 pakita lang nga footage nga nakuha sa aton sini nga mga residente dira sa may Miagaw no, particular na sa barangay Ig Suligi no, sa aton sini nga mga ka K5 ga arara kang basta na isang bala ka K5 that is why nga sang alas 4 sa ngapon sang na-receive nato ning encounter informations dira sa may barangay Igsulige and sang na-receive nato natong information nga do ginapahayag ginapasuni nga may 5 ka mga nagkalamatay to no gilayon ging kapakatuan nato ng area just to verify it kigi-break nato ng stories nga may ara sing mga series of informations nga nagasululod nga may 5 ka mga nagkalamatay no but ging clear na ini sang 301st Infantry Brigade nga hindi related atong 5 ka mga napatay hindi related sa enkwentro nga nagluntad kapon dira sa may barangay Igsulige, Banwa sang Miagaw, Iloilo, mga ka-K5. Sa aton sini nga mga kuturan live sa area subong naka-standby. Ang aton sini nga patrol nga bugtaw pasta subong kay tika gabi diretso sila dito sa area ka K510 and until now dito naka-standby ang bugos nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa aton sini nga mga kuturan agod nga ti tutukan ining nagluntad nga enkwentro and as of this broadcast time mga kuturan kaya ra kita nga mga informations nga ti sige pa subong ang clearing operations sang katapos sang Philippine Army matapos ka magluntad ining enkwentro kahapon nga adlaw dira sa may barangay Igsulige, Miagaw, Iloilo mga ka-K5. So standby ka mo mga kuturan kay live via Zoom ang aton sining mga reporter dira sa may Miagaw, Iloilo mismo mga kuturan kag ganatinguan naton nga ma-interview ang mga barangay kapitan sang nga malapit sa area kung saan nagluntad ining enkwentro kahapon nga adlaw. Nabatian nyo to kinang grabe ang baslanay sang bala. Ang pag-describe pa sini mga kuturan sang residente nga nagakuha sang video do New Year kuno mo. Baya di ka magkadto da kay New Year da. Baya. Sa aton sini nga mga ka-K5 Aaron Lloyd Repollo sa linya naka-standby sa aton sini Badwa nga pagpangalagad. K5 News FM live report. Ka-K5 Aaron. Yes, K5 Ray. Good morning kagagawin sa ating subong ari man kita digyapon sa area no kasi dinontrasan sa ning Ka-K5 Aaron. Liyog kami na plastar mayo be para hindi mag fluctuate ng emotion na nga signal da no medyo nagadula ikaw plastar ka mayo ka kunin namin signal steady pulse ka lang Ka-K5 Aaron. Yes, K5 Ray, ari nagapangita kita kay ang area. Rana, okay na. Steady pulse lang okay, go ahead. Steady. Okay. Sige, luwat K5 Ray, good morning sa aton nga mga informate. K5 Ray, K5. Diretso na. Diri kita gyapon diri sa may area sing barangay Igsulige, Miagaw, Iloilo. Subong man kantuan man nato ng barangay Igpandan kaga barangay Igbitoon K5 Ray K5 Ted. Una gin kantuan naton diri sa may barangay Igsulige K5 Ray. Na-interview naton si punong barangay Aan Ria Panerga K5 Ray. Sus makita naton dito sa nga nawong puwerte ang kakulba kapag kabalaka sa iya nga mga residente dito K5 Ray K5 Ted. Mas paron ta kahapon pag luntad gid sa nga enkwentro mga pasado kuno alas 4 gid man K5 Ray K5 Ted. Sikap ang Ria Panerga
doara sa banwa sing nag-aw nagaprocess ang iya nga mga para sa senior niya. Pagpati niya sing information nga may enkwentro, gilayon nga nagbalik sa ilang nga barangay K5 K510. Karon pag balik dito, nakita sini ang gilayon siya nag-abiso kay ang barangay Igsurigi ni sa K5 K510 para sa aton mga K5. Lapit ini siya sa may barangay Igbogo. Sa diin, may ara dra sa nga Igbogo Elementary School K5 K510. Kag ang mga residente sing barangay Igsolide nagadulhog pa sa barangay Igbogo agud mag-eskwela dito. Karon alas 4 buhi na sa nga mga estudyante ginabisuhan rin ni Kap Panerga K5 K510 nga hindi sila anay magtaklad sa ginluntaran sa enkwentro. Para sa mga K5 naton, o para sa eksakto agad K5 kung giingkid ba na nagtabo gidlang enkwentro sa pagpanalawso nato dito sa area sa may ginatawag nila ang lugar nga Toltogan pero sakop na sa Sagyapon K5 sa barangay Igsoligi ginabanta dito sa Toltogan nga lugar, Toltogan? Yes, ginatawag sa nga Toltogan K5 K5 pero sakop sa sang barangay Igsoligi. Yes. From the Banwa sa Miag-aw going to Barangay Igsoligi, kamusta ang dalan dira K5 po, K5 Aron? Yes, K5 K510, kauhay diya K5 K510. Kung sa mga K5 naton, nga naka-shortcut di Brahalin sa Miag-aw, pa-crossing diri sa Milapos sa Sabi, paigbaras pagid K5 K510, aantis gid kita magkakadto sa may palaka sakop na sing lapit rin ni Abi K5 K510 sa boundary sa San Joaquin. Diri na sa may intersection. Paliko, liman sa igbaras K5 K510. Andalan diya pasulod, tauhay so na. Pero, pag abot naton sa may lagpas na kita sa may una, malabayan naton ng barangay Igbogo, matauhay andalan, kanami. Pero pag abot naton sa barangay Igsoligi, may makitid andalan K5 K510, kag nag-agi pa kita sa overflow K5 kag K510 kag dito kita nag-agi na K5 K510 sa ginagyan sa suba kay may ara man dito nga pwede maagyan sa aton nga patrol pero do under construction sa K5 kag K510 so paggabi gingaydan gid kita sing chief tanod sing barangay Igbogo K5 K510 dito hasta nga nakalab-out kita sa barangay Igsoligi K5 K510 kag nalabot naton nakalabot kita sa barangay Igsoligi K5 K510 ang para sa mga K5 naton pag-abot naton sa ubos-ubos pa to nila nagstandby aton nga patrol kag nanaog kita kag nagtrotoklad pa to K5 no pasaka sa barangay K510 ang barangay hall sing barangay Igsoligi karon didto nabdan naton si Kap Andrea Panergar kag dati amuma kita dito K5 K510 kag syempre baya gani nga sinyo gito guro ang una na mo nabatian ining balita nga maengkwentro diri samon kanya K5 K510 tiga pamati sila sa aton nga station diri nga K3FM na K5 K510 Baskog na Baskog Baskog ka na mo misang listeners naton pagamba ito nga may nagsiling nga nito K5 K510 nga si Sir Ted Dawero Francia kag si K5 ring ispiaw malat si John Capulot drag nga program sabaya amo to K5 K510 nga naglawid ang aton nga pagpadalaw so dito tubtob kanibiluan naton nga sa barangay hall dito K5 K510 may ara pagid dito sing daycare center sa diin may ara dito nga evacuate evacuate sa K5 K510 tatlo dari ka pamilya di Ilonsay na K5 K510 mga kabataan nila mga minor de edad. Bali ang ilan yung mga balay do lapit ka dito sa encounter or K5 Aron? Yes, K5 K510 ara lang sa 1 kilometro ang halin sa Toltogan kag Sitio Igang ang mga panimalay gali K5 K510 para sa mga K5 naton nahamtang sa Sitio Igang nga ti 1 lang ka kilometro kuno ang distansya dire sa Toltogan kundi natabo ining enkwentro. Okay. K5 Aron, pabati na to ng imo sining exclusive interview sa kay Kapitan kagabi, K5 Aron? Yes, K5 right.
Okay, mga K5, good evening ko. Naton sa si punong barangay Andrea Panergar. Ay nga punong barangay diri sing barangay Igsurigi sa Denged nagluntad ining enkwentro sa tunga sing karapatian no People's Army kag militar naton kay nasing hapon mga K5. Kap mayong gabi sa imo kag kamusta ka mo di? Mayong gabi man ang subong ang linong na gina-secure man namon nga pumuluyo namon na safe man sila sa ilang panimalay gin-advise man namon nga hindi lang danay sila magwa. Okay. Kap pwede mo ma-describe ang ginuntaran gid sang isang enkwentro din gid dampi kap kun tanawon naton diri kita sa plaza din ayon diri. Sa babaw sir mga siguro mga 3 kilometers siguro halin dyan sa proper siguro namon puro mga to na sir kakahuyan okay. Sing mga pamalay kay kagina ang namon hindi ba tiyon ang linupok mo okay. May nag-inform na sa amon nga pumuloy namon didto nga may nagluntad nga linupok kagina mga past 4 siguro sir. Okay. Anong ang area na to? Ano to nga sakop? May sityo na didto ka? Ang bali pa adto way pa kadto sa sityo namon sir. Okay. Sa dalom sa sityo namon. Okay. So recap sa imong information pero kunong katapo sa ginapatihan ng People's Army dito ng enkwentro sing militar naton. Wala gid kami bala sir ideya, okay. Wala gid ko ideya kay ginamonitor man namon ang barangay namon. Ang pisasang nag sa Sanokin, way makamiti nga may nag-aamo na abi basi nga nag-agi lang balahaw. Okay. So wala gid kami ideya sir kay way man din nakakita nga magpumuluyo namon. Okay. May kakaina po ka pisasing enkwentro. May nabatian ka mga asod-asod nga mga rinupo. Ang pumuluyo ko sir nakabati dito. Nga amo na nga didto. So ang mga timing kay buhi sa mga estudyante, timing matukad ang mga pakadto sa sityo namon nga mga estudyante. Gin-advise na lang namon nga magbalik sila liwat kay maagyan din nila mo. Okay. Oo, dito rapid sa sityo. Kap may estimate naton kung pila ka ang antad sing mga panimalay antes dito sing ginantaran sing enkwentro. Mga siguro sir mga 1 pa man siguro sir mga 1 kilometer pa man siguro pakadto dito sa babaw. Mga amo na sir siguro. Ang distansya sa mga panimalay. Oo, sang panimalay padto sa sityo tapos andiri sa baryo siguro tanan mga man. Layo pa man sir. Okay. Dito sa ilapit dito sa ginuntaran sing enkwentro, kap pila dito mga panimalay ag dito namtang marapit. Ang sa sityo naman mga 30 plus tapos ang sa babaw ng mga pamalay mga man siguro sir mga 20. Okay, sa bangkap dito tungkol sa natabo ng enkwentro may kakugmat gid dito sa mga kabarangay naton dito. Din sila temporarily kap nag-stay, may evacuation center kita. Ang iba sir nga ginano namon diri sa daycare center namon tapos ang iba dito na lang stay sa panimalay nila kagina. Way okay. Na lang namon gin paano kay delikado man nga padulugo namon. Okay. Isa ba rin sa mga diri sa daycare center naton pila sila ka? 3 sila da ka pamilya ang iba da sa mga panimalay man sa mga parente nila. Okay. So subong sa aton di pila di ka individual kung magtatlo ka pamilya ka? Duha pila ka estudyante dyan naman. Okay. Pero sa elementary ni Kap, ang estudyante, may high school. High school, tapos the rest is elementary na kag ang parents nila, ang mga nanay nila. Okay. So, balik Kap, patawag siya may napit kita din nga bulutuan sa barangay Igsuligi. Ano lang, sir? Elementary lang gid siya. High school dito, sir, sa Pihak, sa Bacolod. Okay, doon bali dito sa Bacolod. So, mga kabataan din nga eskwela dito. Doon may balay din sila. Tapos, pangnakto doon sila Kap, no? Tapok dito sa Bacolod at same time. Bali, sir, ang estudyante nga dito, nga kaling-kagina, sa Palaka sila eskwela, sa highway sila eskwela, ang high school nga duha. Tapos, ang the rest ka to, sir, dire sa elementary naman, sa Pihak Barangay lang namon, ginalakat lang nila. Alin sa sityo. May trail man ang alagyan, ay pa kami karsada. Okay. So, bali, kamusta ang mga estudyante naton kay na, Kap, based sa mga assessment? Okay man sila, sir, kay pag yun, gin-advise na yun sila nga madulhog mo. Nga yun, wala pa ka sila to, sir, kadangat sa gid. Dira pa lang sila sa babaw lang na yun. Ginpadulog na sila yung pagin na namon diri sa mong daycare center na dayon. Okay. Sa namon. Sa sityo dira Kap, ano dang next ka barangay? Ano ang piyak ni dira barangay Kap? Kung sa Pihak dire ang layo na kayo ang ito sa Pihak tiya ang San Joaquin na mo. Ang sityo sang San Joaquin sa Balabago. Tapos sa Pihak na dire sa Ubos ya is ang paadto na sa Hinataan Awang. Ikatambor. Tapos dire sir ang Dalihi.
Okay. Siyempre, Kap, sinagdigan, abi, may nagluntad yung kwento ba sa Banwa sa San Joaquin. Sa imong pagtanaw, dako ang posibilidad nga, naglabay di siya, naglakto di sila sa inyo ka barangay, kag amo ni pagtabo sa enkwentro. Amo gina siguro sir, possibility siguro sir, siguro, kasi halin sa San Joaquin, naglabay diri sa amon, kag basi dili naman sila nagabtanay bala. Amo na ang ginam naman, kay why man kami di balita nga naga-stay sila di why. Okay. Kasi nag-agi lang siguro kag natabuan nga amo na. Okay. Sa may ganyan importante, why good recap sa mga katapos ng NPA nga nagapamanay-manay balakap kang nagatiner na wala so far, wala pa mangkap na mga muning. Wala gid sir, kay umpisa nga na RCSP kami, na-cleared na kami sir, why na gid sir. Okay. Kaga-monitor gid kami sir, permis taga sitio namon. Wow, mayugid. Kap, may mensahe ka sa mga katapos sing militar naton nga naga sa bawang padayon padri ang ilang operation kag sa man sa taga ginapatyan mga People's Army balakap na kay kwentro to, may panugyan ka mo sa ilang ati amuni tungod sa paglabay diri sa inyo nga barangay kakainkwento kakatuga singkugman. Anong mensahe gusto mo nga ipalapot sa ila o una sa taga NPA? Nga tani, mag-surrender na lang sila kay gadulot man sa nervyos sa amon, especially sa ulo namon. So dapat ma-surrender na lang sila, balik na lang sila sa habak sa gobyerno. Kay para nga ano na lang maging malinong bala na lang daad. Kay nagatugro man kakulba sa mga tao, especially nalabayan lang kami. Na RCSP na kami sir, na project na kami nga pala abuton, tapos amo pa ni natabo. Syempre na siya kami sir, kay first time man sa amon diri nga naamo na nga may natabo ngayong pentro. Okay. So, ginaano advice ko na lang nga surrender na lang gid sila di sa sabak sa gobyerno. Okay. Sa mga mankap sa mensahe naton sa tapos sa militar nga ti amo giniway untat karga protektar sa aton nga ipanayo kres posible nga mga maraing itabo diri sa aton nga barangay. Kami ga pasalamat gid nga ginanhanda kami diya nga safety man ang pumuloy namon. Nga gabantay man kaga monitor man diri sa amon nga barangay, wala kami din pabayan. Nagapermi man silang naga-monitor diri kay man anamon nagalibot-libot man sila diri kay syempre gina-monitor kami nga mga LCAC barangay. So ako ga pasalamat gid nga ano na gid kami ano na kami nga maging safe kami diyan nga mga pumuluyo kang amin nga barangay sir. Okay. Kay diyan man kami gasandig sa kananda ang safety namon, luwas gid sa amon man tamon wa man kami timang armas bay. Okay. Syempre diyan gid kami talaga sa rin ka amin nga safety nga protektahan gid kami sir. Okay. Kap dugang pamangkot ra sa ragid. Kap may sa imong information na receive. May nagkanamatay kuno nga NPA based sa imong assessment. Wala gid sir ako ideya, amurang garapta tilan nga mga picture, mga fake news sir, wala gid sir tinatabo nga amo wala gid nagduhog amo mga wala sir, wala gid kami ti information nga nabaton nga mga amo para sa mga patay nga. Wala gid sir. Aron? Yes, sir, Ray. At least si Kapitan mismo apan naton sinigin pamangkot gina-confirmarya nga ti white dito sa mga may information na receive sila nga may mga nasapuan nga mga bangkay no sa New People's Army that kagabi na no pagresponde naton sa area ka K5 Aaron Lloyd Repollo. Yes. Exactly K5 Ray, K5 Ted. Wala sing mga information or fake news ato K5 Ray, K5 Ted nga mga nabaton naton dati amo ning katuan naton gid mismo ako dia personal i-confirm ron sa area nga wala dito sa mga NPA nga nagkaramatay nga ti nagkwentro nga daan diri sa mga barangay Igsulige kagasubong man ang may information na K5 Ray, K5 Ted kagabi pagbilang nga nagakuno may suko kuno nga nagresponde pero amo ni ang gid sa niya kapitan dito ni Kap Panerga nga wala man sing suko ang ila pag gani nga nabaton yung information K5 Ray, K5 Ted dito na kuno sa may overflow ang mga bangkay kay ginaulat na kunong suko wala sing amuna K5 Ray. K5 Aaron, standby ka lang dai daho mo ang cellphone kay K5 Kimberly Kaluyo para tayuyon kita. Kay kuwaon ta naman ang update kay K5 Kimberly Kaluyo sa payag naman sa Miagao Municipal Police Station K5 Aaron no may kang tanan sa sining nagluntad nga enkwentro anayda kay ano naman ang ila siniya nga investigasyon matapos sa mga kuturan nga makabaton sang report ang hindi lang niya mga katapo sang media kundi pilaman ka mga netizens mga ka-K5 kag nag-circulate online ang ining 5 tanan ka mga litrato sa mga bangkay may 2 ka babayi kag 3 ka lalaki. So, given for the sake of discussion nga gin-deny ini sang katapo sang Philippine Army kag wala man sang information nga nabaton dira ang kapitan sang barangay Igsulige Miagao nga mayara sang mga nagkalamatay nga mga katapo sa New People's Army ano naman niya ang mga informations nga nakalabot sa aton mga kapulisan if this is not related sa encounter
may mga dako nga aksidente da nga posible ining limatanan ka mga naglalapta nga mga picture ni sa aton sini nga mga ka-K5 biktima niya sang mga aksidente o kung ano man. Ano may narabaton bala nga mga informations man nga aton sini katapo sang mga kapulisan dira sa Miagao Lilo. Ang linya naton isaylo naton kay ka-K5 Kimberly Kaluyo sa aton sini Barwa nga pagpangalagada. Ka-K5 Kim na tinguan mo nga makuhaan sang information ang Miagao Police Station. Anong ila sini nga statement ka-K5 Kimberly Kaluyo? Yes, K5 Ray, K5 Ted, on sa karon ang coordination sa Miagao PNP. Daton sila nga katapos sa Philippine Army and of course sa mga barangay officials nga apektado sa enkwentro. Kaya according diri kay Police Captain Francis Don Lumahan, ang hepe sa Miagao MTS, naturo sa iya nga tatlo ini ang nagluntad nga enkwentro diri sa may banwa sa Miagao. Una, diri sa may barangay Igsulige, and then right after that, K5 Ray, K5 Ted, dito sa may barangay Igpandan, kag ang pinakaulihi, dito sa may barangay Igbitoon, which is amo pa to ang area nga wala na clear according man sa aton sini nga PNP and sa aton man nga mga tropa nga yara man dito, K5 Ray, K5 Ted. So, according naman nga kay Police Captain Lumahan, nga nagpatigayon sila sa police checkpoint sa pila ka mga areas, especially malapit sa mga encounter sites. So kung sa palibot sa mga kabarangayan nga apektado, kag subong nga adlaw, magpatigayon man sila liwat sang checkpoint, kag mag-coordinate sa Philippine Army kay subong nga adlaw no, magpatigayon sang clearing operation. Diri pa mahibaluan kung may napatay, may napilasan bala sa nagluntad sini nga enkwentro. Kay grabe ang asod-asod ang paglinupok. Even gani sa mga manaba na bala, manubo ng mga makabarangayan diri sa may banwa sa Miagao, batian pa nila no ang paglinupok dito sa tatlo tanan ng mga kabarangayan na na-mention naton. So according naman kay Police Captain Lumahan, nga regarding diri sa mga photos nga naga-circulate online, kung tawag na nga nagambal bala nga may nagkalamatay nga 5 ka mga individual, ambal niya wala pa ni isang confirmation from the Philippine Army kay amo man ang ila sini nga ginaistoryahan and ginapabilin niya sa Philippine Army ang disposition of course nga maghambal regarding sa amo ni nga insidente kay K5 Ray, K5 Ted. Kag subong bala pamatian naton ang nangkabahin sang pahayag si Police Captain Lumahan sang aton sini nga ma-interview. Captain Lumahan, ano sir ang latest ninyo nga coordination or information na nakuha after matabo ang encounter sir sa may barangay Igsulige sakop sa Miagao sir? Yes ma'am, suno sa aton nga Philippine Army after sa coordination naton sa ila. Ang ining encounter may ara kita first encounter so then sa part sang barangay Igsulige ang first encounter naton. May ara nga second kag third nga encounter between Philippine Army kag alleged CTGs sa barangay Igkabitoon sa nga amo man nga banwa. Bali tawag na sir, may initial info sir if may mga injured or amo nim lang may nagalaptang mga laragway sir nga may napatay sir. Ano ni sir ang statement natin sir? Yes, based sa statement o sa aton nga pagpamangkot man sa aton counterpart sa Philippine Army, wala pa nila ma-confirm ini nga mga galak nga pictures or photographs sa social media. Siguro mahulat lang kita na isang ilang final or sa ilang report kung ano gid ba ang kamaturan sini nga mga galak nga impormasyon. Subong sir, ano sir, clearing operation ang aton Philippine Army, ma-assess man kamo sir as well sa may mga ipatigayon man kamo sir nga mga checkpoints around Miagao area sir. Yes, actually kami sir, ma'am ang amon nga isa ga provide kami checkpoint. But then with regards sa pag-anoga ko kami sa aton counterpart sa Philippine Army para man sa proper coordination kaya hindi naton ano ang ilang mga conduct na operation. And may mga coordinations naman kamo sir sa mga punong barangay sir. So far wala man sa abisang na-injured or may mga natalang bala sir nga mga bala nga naigo sa mga pumuluyo. So far sir wala pa man sang recorded. Sa subong wala kita reported pa. So subong nahulat nyo na lang karon if magpatigan sang clearing, ma-coordinate na lang kamo sir with Philippine Army. Yes po, yes po. Ate, sige sir.
Yes, K5 Ray, K5 Ted, amo to ang nangin kabahin sang payag. Ipulis Captain na lumahan ang aton nga hepe sa Pero na-confirm nila ni K5 Kim ang mga picture to sang ginapayag na kalamatay sa Miagaw giman na tabo. K5 Kim dula ang audio ni K5 Kimberly Caluyo pala ko danay siya sa aton sini nga panglagad. Yes, K5 Ray. Go ahead K5 Kim ang pamangkot ni K5 Ted. Na-confirm gid man sa police or sa army nga ang mga tong napayag ng kalamatay dira giman na sa puan sa Miagaw. According diri kay lumahan. K5 Kim, di ka guro mag-ulag-ulag K5 Kim kay dula mo signal, steady pulse ka lang. Kay kung gasaot-saot ka saot-saot mo signal mo. Tabunan ka dahon yung signal mo ha. Go ahead. Nga according to niya balda gid mo signalaw. Abi taw giliwat K5 Paul Batman. Amo tong ginahambal bala naton kagabi nga we need to verify it sa mga kapulisan bakis kung ginahambal sa Philippine Army nga this is not related sa encounter and damo sa mga taga Miagaw mismo ka K5 Ted ang nagasend sa aton sa mga pictures and even sa iban pagid nga mga pumuluyo dira sa Miagaw ang positively they're claiming it nga may ara sang mga bangkay diri nga nakitaan sa Miagaw no sa aton sini nga mga ka-K5 sa yung question naton kung hindi siya related sa encounter may ging kumpirmar bala ang police nga may ara nga separate incident which is involving and resulting to 5 victims no sa aton sini nga mga ka-K5 Kimberly Caluyo. K5 Kim? Yes, K5 Ray, K5 Ted, no? Wala sang anumang insidente prior sa natabong encounter to sa riin, no? Amo to balang nag-circulate nga mga picture. So, according diri kay Police Captain Lumahan, negative ang amo lang information. Kag base man sa ilang assessment, kung even kita man, no? Ang mga kalsada di abi K5 Ray, K5 Ted, do wala sa mga senyales bilang kita naton sa picture abi may puti bala nga linya K5 Ray, K5 Ted, which in fact no sa mga barangay nga aton sini nga nabisitahan ang kalabanan diri sa mga dalan no hindi pa arab lang may mga bitak-bitak pa ang arabang tipikan nga ara may ara sang wala pa man sementado. So according man diri sa mga barangay officials amo na nga klase balasang dalan sa ila sini nga mga kabaranggayan sa ginuntaran sa encounter K5 Ray, K5 Ted. K5 Ted, well. Kaga mo man nga according man sa ila nagatingala man sila nga paano nabasa na yung picture kay wala man diabo kuno nag-ulan do ka ano man kuno probably according din sa mga barangay officials man naton nga istorya sa pila ka information nila nga nabaton probably didto ni natabo sa may Bohol, Escalante or Negros amo ning initial nga mga information it's either sa may Escalante, Negros Occidental o kon sa may Bohol area K5 Kim, I have the sa mga picture ba sa mga victims ang katapo sa mga victims ang ginapatian miyembro sang Philippine Army mga ka-K5 victims ang katapo sang New People's Army pasensya gid sa may Bohol ginalantaw naton subong dire ang mga pictures nga ging post mismo sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa aton sini nga mga ka-K5 last February 26. We're just trying to verify the faces sang mga nakapost dire kag sa mga picture nga nag-circulate online mga ka-K5 no sa aton sini nga mga kuturan kag pang-send sa mga pumuluyo ka-K5 Kimberly Caluyo ipasa ko subong kay ka-K5 Paul Diada bala ipakita be K5 Paul ini siya amo ni sila ang mga nagkalamatay to sa enkwentro sa may Bohol no sa aton sini nga mga ka-K5 sa barangay Campagao, Bilar, Bohol sadtong February 23, 2024 sa Purok, Matinao sa aton sini nga mga ka-K5 kung sa din isa sa mga napatay dire amo si Hannah Jace si Sesta isa ka lawyer kag former student sa University of the Philippines Cebu ka-K5 Kimberly Caluyo
sa aton sini nga mga kuturan, no? And nagaserbe bilang isa man sa mga organizer sa kag Secretary General sa National Union of People's Lawyers o kon inyo PL sa Cebu, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. So isa sa mga napatay dito sa may enkwentro man sa tropa sang mga militar kag sa bahay naman sang mga katapos sang New People's Army. Dira ka-K5 Paul, ipakita blay sa isa kay mamo may mga picture kita dire kahapon o kon kagabi nga gimpang send mo, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. And amoy na ibangga binato ng mga tsura nila para bala maklaruhan ang tanan basi bala kag ang ining mga picture niging pangpasa-pasa lani kagin patalang blahaw ging patalang ang aton sini nga mga pumuluyo sa aton sini nga mga ka-K5 dira sa may miagaw kag basi bala kag diskarte kag ano man diskarte kag style man strategy sang makawala nga grupo ka K5 Kimberly Kaluyo. So man ka K5 K5 no, actually may amo mani sa during sa mga encounter nagapatunga man kung human rights ani naga-determine or nagatumod kung ang mga enkwentro nga nagakatabo diri sa aton sa may ang legitimate nga encounter sa K5 K5 sa mga encounter K5K medyo balda gid imo signal palihog bidanay okay na penetrate ba okay steady lang so amo na K5 K5 Ted no kay actually sa mga series of encounters nga nagtabo diri sa particularly sa may Escalante kag sa mga Joaquin, may mga ongoing investigations kung legitimate ang mga encounter kung nag-agi bala or kay may ginatawag kita nga international humanitarian law kung sariin no may consider dira ang may pera ka mga pagsulundan in terms sa mga encounter kay according dira sa aton nga Commission on Human Rights kung may encounter ang pinakabawal nga himuon pagkatapos K5 Paul isa habi ang picture ba isa hindi pagpakita ng tingob kay para klaro bla ang isa da ka individual nga mga pictures da i-click ba isa okay stop hindi mo pag yanon stop banay okay amo ni siya ang ginapakita naton ni sa inyo amo ni sila yang mga nagkalamatay to sa may Bohol sa aton sini nga mga ka-K5 ara amo lang na nga picture kay ginalantaw ta dibla ang raw ang picture nga gimpang send kapon nga wala ma-blur wala ma-black and white bala kagabi gimpang send sa aton ginatlantaw naton gina-check naton kung may hawig sa mga nagkalamatay ito sa Bohol kay kung may hawig so technically ang ining mga nagalapta nga picture base amo niya ang mga nagkalamatay ito sa may sa encounter sa Bohol ka K5 Kimberly Kaluyo ining picture subong nga ginapakita naton sa Bohol niya sa Bohol again sa Bohol niya nga encounter sa aton sini nga mga ka-K5 check naton kay may ginatamdan ko nga picture okay do medyo ano gani do nagahawig-hawig sila ni sa isaw sa nakahudi niyo next nga picture ka K5 Paul Diada ara lang pakita ko kay K5 Ted ay aray ka K5 Ted i-check be kung gaalanggid na na amo na isa na sa mga gimpang send kagabi ang ilong kagang kilay no do galanggid no tapos aray pa di isa next be ka K5 Paul next nga picture okay isa pa next pa may duwa di ka babayi ara mo na may duwa di ka babayi i-check naton kung kalanggid ang tsura sa aton sini nga mga ka-K5 okay sa aton sini nga mga kuturan kay mamo ginalantaw naton kay para blates matumbok tabla kay tiway man kabalo ang Philippine Army kundi nalin ng mga picture nga na no sa aton sini nga mga kuturan kung inabala halin man sa mga encounter sa iban nga lugar okay do wala sang awig na saya wala next be next nga picture ara check ta kung mamo K5 Ted
Be, check ba na kung galanggid sila na? Amo ang isa. Ang isa ka babae ha. Mamuli maniging send nga picture pero may tupad pag isa nga no. May tupad pag isa nga babae oh. Nga isa sa picture pero wala ma picturean ari. Ari layo ni way ni isa ba next ba may mga babae pada babayan ay kay 5 Paul. Kay para matumbok takid bala kung ano niya ari sa buhol niya guro yang mga pictures mo na bala. Layo ni siya sa dire. 3 man lang ang babae da. Okay. So ini layo oh, may isa diyo layo. Okay. Ang lalaki pagid be. Iban nga lalaki. Oh. Na i-check ta be. Kaya isa dito medyo tigulang ning isa eh. Layo man eh. Bot ko amo na ni tsura nila kay na inita na sila sa babaw bukid. Posible. Maniwang yun, no? Nando taas ang ilong gawa niyo. Sige na tamdan ta. May along. Wait lang. May along siya. Ari, wala along. Next. Next ka picture. Ginapakita na muna sa inyo, ha? Ari, wala along. Pero ang iya nga baba, duga lang gid. Kiki 5 Ted. Ari, oh. Layo. Layo, no? Sige. Anyways, amo ni kay nga man ginaisa-isa nato ning mga nagklamatay man to nga mga ginapatiyan na miyembro sa New People's Army sa may Bohol kay para mabangga nato ni sa mga picture nga nag-circulate kagabi. No, kung ini bala related dito sa Bohol ya sa aton sini nga mga kulturan, mga K5. K5 ba Kimberly Caloyo? Yes, K5 Ted, no. So mo pa na ang ibalaw naton karon kay mabala naton kun naka-clearing operation na diri sa subong adlaw. Actually subong bago naglabay ang patrolman sang PNP probably for keeping man dito sa mga areas magapatigayon sila sa checkpoint. Naglalabay na sila diri sa aton yung plastaran subong, no. So ay balaw naton karon kun may mga napilasan bala, may nagtaliwan man gid bala o kun sa labat ba lang civilian. 5 game? K5 game? Dulay mo nga tingog. Go ahead. Ayan, si K5 Ray. Malupok kinaya K5 game ang balita da. Kung natabo halimbawa sa may Igsulige, ang palibot lang ng mga barangay sang Awang, Narurugan, Igbugo, Kawayanan, Ikabituon, bisan nga dito pa sa may Buenavista Sur kag sa Ikatambor. Malupok na daw kung may aragin man or dito paganis bababaw sa Dalihi to kag sa sa Tikapug-apug. Ang kalsada kung hindi pang butang ning mga bangkay makita na to sa picture kay K5 Ted. May white white lane sa tunga. National Highway siya. Tapos basa ang karsada. Tiway man dito ko nag-ulan kagabi sa may Miagaw kun sa pila ka mga area sa barangay sa Miagaw ka K5 Kim sa inyo nga paglibot kagabi ano basa may mga basbasa dalanaw. Malamala ka K5 Ted, grabe diri yan diri sa may tao kahapon nung gano even wala ko no nag-ulan ka. Ginakatingala nila nga ginagala kay wala sang ulan o kung tawag na basa-basa abitong sa picture mo. So mo na no according diri sa mga Kim, salamat gid balikan amon kamo penetrate ka mo balik kamo sa area. Sige kay actually magasunod man kayo sa aton sa mga law enforcement agencies kay pag-ulang man diri naglabay. Okay, sige diretso kamo dito and hopefully may signal kamo to sa babaw ka K5 Kim. Salamat gid. Sige, kaupo diri ang bugos nga team sang K5 News FM Iloilo. Agikan sa Miagaw PNP, iniman si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Salamat gid ka K5 Kimberly Kaluyo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. K5 News FM. Flash report. Flash report mga ka K5 sa patrol upod kay ka K5 Ralph Dili Mosqueda. May sunog mga kabyanan sa dini nga area diri sa may syudad sa Iloilo. K5 Ralph, sa mga report please come in. K5 Ray, arito din sa may barangay Airport Mandurriao sa sining nasunog subong nga diri. Actually sige pa di ang lamon sa sining kalayo
sa may Barangay Airport, Mandurriao, K5 Ray, K5 Dead. Dili ni siya sa may Zone 1, actually nagsugod initially sa balay ni Jerry Origi. Nag-initiate kita sa gihapon nga mag-live po, kadula to niya live tungod sa siguro sa kaila ng signal sa dring area, pero kaila naka-live niya initially. Ari makita na mo din. Ina-try ni K5 Ramilo, kaya dili ko galingon niya account. Kaya nagpalapit din sa area para mapakita sa ato sining mga tagpalamati ang ining sunog subong nga nagakatabo diri sa may airport Mandurriao, pero wala din kita makita na mo ning inyo nga live kina kay naka-live ka mo i-forward mi ka kay 5 Paul mismo didto sa area sa ila kay nagabiyahe pa nila nga video. Sa buka ni kina. Doon naka-live ka mo ara naka-live ka mo di ara kita na mo na tama ka damol ang asot subong ang tsura da subong na no. Sige pang lamon sa sining kalayo K5 Ray. Dulong pa sa gihapon ang ining aso sa sining nagakasunog subong diri sa may old airport Mandurriao, particularmente diri sa may Zone 1 katabok sang Mega World. Gina-try ko gidol kay K5 Rams basi idiyahan mo na ang K5 Rams sa piyak na maka-live sa imong account para nga mapakita nato. Ini bago lang gid na kay nabot error bali di bala do ligad ka mga tinig last 2 years ago do may dira man ang sunog da sa may Barangay Airport. Kaya grang so pigaw di ko rong signal ibot dito sa pihak hindi ka di sa akon kay pigaw di ari na gina-try ko sa buong naka-live ako di sa akon sing dugan kay 5 Ray 5 batted. Okay sige steady pause ka ni kay 5 Paul lang imo live. 5 Paul tapos ma-live na kay 5 Brown sa iya ko gulingon ni account para mapakita. Subong ang ining tubang nga balay ginabalbag ini sa kay 5 Ray. Sa ato sining nga katapos ang Bureau of Fire kag sa mga responders naton araw sa may inyo dapit ang grabe nga pagtubok subong sang aso kay 5 Ray kay 5 Dead. Sir kay Jerry Origi nang sugod ka na ano to kasi ang balay to nagsugod. Sige ingagawa ni mo mga gamit. Amo na subong live na okay. Kay 5 Ral makita na mo din subong imo sini nga live. Oo, dod. Gari bigas ugpon pa lang ang mga pumuluyo naton. Pila ni ka isa lang ni subong kabalay ang kasunog o kun may nagdaglaptanan Bebe, damo na nga mga balay kay 5 Ray. Trust dali basi mapisita ko isang host black ro now. Makasulod ang fire truck. Ari na din mga fire truck kay 5 Ray kay 5 Dead. Ari sa may libot kidi sa likod. Do ka kited sang dala no ano ang host na nilagin butong nila pasulod? Do ang host gin butong nila pasulod kay 5 Ray kay 5 Dead. Kay kubi kay nagna bukas so ila sining host basi ko miigo tatubla kay nagaburulig man ang mga pumuloy ato na diri. Nadula live mo. Okay, steady lang. Sige pa. Kaya may live go may nay. Sige ang ako sining live. Try na din makapalapit-lapit. Ari naman ang taga more. Ari sige ang balbag di sa mga balay kay 5 Ray. Ang balay made of light materials na? Light materials lang? Mga light materials kalabanan sa mga balay diri. Sa kay 5 Ray kay 5 Dead doon nadulag man ako niya live yan nagpinitrate ko di pa pasulod. Si Papang Ramilo palik pa videoha kag pasindalang picture Amo gani gina aso sa giling ko to siya. Pero makita to kay nasa live mo sa likod to sang balay. Damol-damol tong aso to pero ay ka doon duway pagkakalayo aso lang no? Wala pero pili pa marami lang sa area. Damol kalayo. Medyo dula na signal mo kakipay ba Ralph imo nga tingog. O gani. Diri boga di pa diri sa akon nga na hamtangan nadula biya nga po signal. Ano lang liwat penetrate lang live basi kung pwede gani maka ano kaliwat maka live kaliwat kuha na ni kay 5 Paul. Go ahead kay 5 ba Ralph. Diri sa akon na hamtangan mga more less mga 7 meters 7 to 10 meters ang distansya na kon. Sa dining nagakasunog pa subong tama ka baskog ang hangin pa sa kay 5 Ray kay 5 Dead sa dining mga tingon basagan tadi ang init nga grabe nga init diri sa sining area. Dahil kay 5 Rounds kasi ko pwede kadi makalibot sa piyak para nga makita capture man ako sining live para nga makapasa kita dira kay 5 Ray sa sining duga nga grabe ka. Patsagan ko din sa ako ng tangan subong ang tuman ka kwan
tuman ka singkal nga init diri K5 Ray taga K5 Ted but may mga nagalupok-lupok pa sa diri nga area. Sige nga to sini nga initiate para makapatigayon sa ato sini nga pag-live para nga makita sa ato sini nga mga live viewers sa sini nga mga tinihon ang ining sunog diri sa may barangay airport Mandurriao K5 Ray K5 Ted makwan masingkal kayo nga ining init nga mabatsagan naton. Marapit na diri sa ato sini nga nahamtangan gid mismo ba na naman si internet nga daw nadula man siya na ano mga naga-initiate ko liwat para nga maka live kita mapakita naton sa sini nga mga viewers ang ining sitwasyon diri sa sini nga area K5 Ray K5 Ted gina sige ko lang initiate para nga maka sige kita sa ato sini nga live video pati ang bus diri mo ko na sulod dito sa corner nga perti man di ka init sa ako sini nga nahamtangan sa area para nga makakuha Ari mo nga video ni naging sending nga pakita ni kay 5 Paul ni so babatop man nga no ikaw imo na nga no angle lain Ako nang makita subong. Gari kay tinagod abi di ako. Tinga do ka itom gini sang iya sini nga aswaw. Nano may mga goma, may mga plastic da nga. Sige mga balay may do black materials, matras ko. Kay basi maigo ta bisang hose bala kaga naga kinarangkaran diri nga to sini nga mga kauturan sa area gid mismo K5 Ray. Diri sa may sulod nga portion Bonano man. Arano dumay nadalayig ng isa ka balayo? Dumay nalabot ng isa ka balay pagid. Ngay nalabot gid kag sige ang kalamon subong sa kalayo. Diri gid ako sini nga na pantangan. Basta gila ka mo da magi ka K5 route tinyo lang pagblakingan da ano ang BP. Nagatras ka kita diri para maka-giveaway. Diri sa may Choro Changi para maka-giveaway sa mga mga taga Bureau of Fire naton. Agod nga makahulag sila makagili sila sang maayo. K5 Ray K5 Ted para nga mapalong ang ining kalayo subong diri sa ato sini nga na kamtangan para nga tawhay bala ang ila sini nga pagparik gabuli kita ako sa sini nga mga pungloyo diri sa area sa sini nga mga trihon para nga makapalong sa sini nga sunog K5 Ray K5 Ted Bonano gid why gido gakwagid tama dabi ka kitid ang dalan da pasulod man ka K5 route way back 2 years ago sa pagkadumdum ko digital news pa lang ning K5 news FM nagresponde tada mo may sunog man da. Yes hindi lang man una nga sunog nga natabo diri mo actually damo na nga sinunugay diri sa mga zone 1 tungod sa kadamoon sa sini nga nami signal nyo da kay mamo 200 plus viewers ninyo da subong sa imo nga live. Ang saka na yun nakatimbo ko na gito. Gari pa abot ko rin nga pick na lang ko na dula K5 Ray. Ang ato sini nga ti subong ka live ka di ba? Do ka live ka subong? Why ko subong ka live. Nadula na ako sini nga live ko nakita ko di gani kon diin tadi maka-flash para mo pagit yung perdita. Kay Palik ni, kay Palik. Ay nilo Palik na. Pero sa iyan sa page ta no? Kay Palik ni kabalo man ay gatingwa man ng bata. Arada ang sunog Grabe ang kalayo subong ka K5 route. Dira sa nakita namo na yung balay niyo. Hindi ko makita pa masyado pero diri ko abi sa piyak. Dira ka sa piyak pero makita ko ni subong sa live ni Papang Ramilo Palik. Gabi ang kalayo subong ining balay nga manubo. Ging lamo na sa kalayo subong amo ning na-penetrate subong sang ka katapos ang Bureau of Fire Protection makita sa live naton subong. Yes. Grabe ning nga kalayo ka K5 Ray affected. Sige pa subong ang pag-navigate sa ato sini nga mga Bureau of Fire Protection agud niya mapalong ang ining kalayo diri nga area sige man ganing hakot sa ato sini nga mga kauturan sa ila sini nga mga kapit pa diri ari kasi kita nga butongon ang host bala K5 Ray K5 Ted para nga maka-penetrate ang ato sini nga mga bumbero diri bebe check up ko dapat di sa may area nakon pero so far diri sa area ko sa ila layo ka mo ni layo anay ka mo ni Palek
White lady, kay diri ko nagka-juice tiyak mo, kung hindi ka na pinaka-plastar, kay diri ko sa may sulod niya portion sa K5. Diri makita agad sa video yan yo, kakipay ba Ralph, gabi ang kalayo? Oo, pero diri sa area sa akon, sa diri kaya grabe ang ibual sa kalayo, do wala na diri do nagdi kanay na ang doon nakita na kalayo, tapos sa ito, mga sukay na, medyo masinaw-sinaw na kakipay diri kakipay batid. Diri sa area. May idea ka to kasi ng mga balay ito? Ang iba ito nga natunog din. Sino? Sir? Kasi sino ng mga balay ito, sir? Away ko, ano ba, tanda ko, kamusta ka? Kamusta balay mo? Timayo na yun, iyaya. Oo. Try ko to dugay-dugay. Kakipay, kikikita to sa may ako na dari. YD barangay official. Para makapamangkot sabi na initially kung kasi ng mga balay ang hindi nga pero sa piyak dito nga side sa kaya rams gulo na nga sa piyak to nga wall patlo naman K5 Rio sa piyak na side sa kay amuna subong na pakita ni K5 Rams Palik gay buwal gid kalayo ya may kalayo gid sa piyak gay buwal so pero diri sa ako nga naantangan nga diri una ko nagdiretso so wala na diri K5 Ted Ara ga kitaong gid kalayo subong ni sa video ni K5 Rams Palik K5 basi dito kamo serya kay nasa Suludlon dito si K5 Rams do Suludlon may Suludlon nga area diri ko bisa may sulod nga portion K5 array bangkot ko di mapalapit-lapit ko di sa piyak ka bisa K5 Rams K5 sa piyak sa do may kited wala nga dalan pa Suludlon ano sino nga balay na sir Jerry Jerry kasi nga pala na sa amin, ang wala na Joshua Uribe. Hindi ko na sugot ko sa may tatay. Sa tatay, ano tatay? Jerry Uribe. Tapos ipot na damo ko na pamalay. Tamo niya mga tatay. Kaya ang tumalay, dili lang tanan so, Jerry Uribe, nga rin tatay mo, tapos inyo sulog naman. Kasi na po dito mga tupag, ito nga nalabot na. Amon nga pala, mga Espinosa. Sige pa mga Espinosa. Compound, K5 dead. Compound sa Uribe, kay Espinosa. Ano ko na itong mati-mati mo? Saan may tao ito ginat malay nyo? Ang kwan ko na sa tatay, nagsugod nga kwan? May ano may arap tatay mo? Wara man. Ano may, ano tabo? Ano? Nagsunga. Okay, light material. Ano lang mata? Light material. Anong gano'n sa tatay ng puro kinang? Kaya, din ka digay na ito. Okay man? Oo. Sa mga pila ka mo na kabilog ka balay? Monda. So, sila kayo sinuta na kayo sa Amon. Tatlog na kami sa pamilya. Uribe Espinosa. Amo na? Uribe Espinosa. Ano nga nga sir? Joshua Uribe. Joshua Uribe ang K5 Ray, K5 Ted. Isa sa takiya sa nga balay diri nga nasunog. So Jerry Uribe ang ginsugidan sa sining sunog sa sining nga mga tinion sa K5 Ray, K5 Ted. No, naging kami nag-tawag sa ako na nag-pagtang information. K5 Ralph? Yes. May video man din padala sa aton dire. Igina-verify ko pa kung amo ni. Ang sa may Miagaw, sa may Mandurriao da, 26 minutes ago, grabing klayo di sa likod sa back portion, no? Oo. Dili ko bisa may kuan gid sa gisuguran sa kalayo eh. Sa balay sa mga Uribe kay Espinosa sa K5 Ray. Do kagawad ni ang nagi-post eh. Oo, diri ko diretso para ma-plastar tablaw. Pero so far sa diri sa akong area, do medyo kanay-kanay na diretso sa do na masyado. Bakante nga lote sa likod sa sining pamilya Uribe kay Espinosa kay K5 Ray kay K5 Ted. Dayon ang uyab sang hangin nakadto diri abi sa may area sa Mega World. Sa muna nga diri ginatibuo kami ning kalayo is because nga ang mga pamalay diri puro made sa light materials sa K5 Ray kay K5 Ted. So, ari gani subong sa sulod sang isa ka balay ang Bureau of Fire Protection nga sige ang ila sining pagpatigayon sa mapping diri sa ako sining area. Dasig man niya nga napalong ang ining may pakita ko nga video ka K5 Ralph, ari K5 Paul, ari ang video gid nakuhaan gani aktual.
kainantes magi-penetrate da ang mga bombero rigid at hagatag ni ginpadala sa aton. Play ko download Kaki 5 Poldiada, Kaki 5 Ralph. Yes, oo. So far, timuling diri sa ako niya area. Do taray-kanay naman. Kita Reiki 510. Kita abot tuloy kay na swerte pang kwan mo, swerte ang kalayo. Batsagan ta gito kay na kay bogre ba kita gisultan sang kwan sang ato sining internet connection para nga makahatag sang dugang information tungod niya na dula. Ari kay lagi sa tupad di tikpan natin dugan ko ni. Tupad di kalay ang ang dinalamon sang kalayo sa paabot ko. Pero so far siguro si nagdamo naman ang ato sining Bureau of Fire. At the same time, damo mga volunteer group kaya nag-giveaway kita kay na para nga makasulod dito sa area sa K5 Ray, K5 ang ato singing mga miyembro sa Bureau of Fire Protection. So, initial, already kakipino sa family ang ini nga nagkasunog subong pag at the same time doon na palong naman gani. K5 Ray, K5 dahil nga sumunog diri pero may mga aso pa. Sige pang inaso at siling nga mga tinihon sa siling sulog diri ka nag-lubad. Ano ka mo dito support diri? Tamang na niyo ba? Kasi anong alam mo sa? Diego. Ha? Deben Diego. Deben Diego. Ha? Diego. Ipila ka. Ano nang year ka? Si Stephen Liagoso. Oo, ilan nga bala isubok. May pilas siya, may pilas? Why galing sa Ispila, hindi ka Ispila, Jed. CTI. Hindi lang inform mo. Kita on sa mga building. Kita on sa mga building. Nga doon kita mga doon. Ay, magkano pa ulit na lang siya? Nagulakan siya kapag mamo, nag-ipok na lang gusto. Hindi siya. Nalipit ka sugot na si mamo. Pila ka mo kabilog, hindi ka nag-start pa rin. Walo. Isang lang sa tayo. Pwede? Sa amin nila sama. Oo. Wala itawo kayo na. Para man Nagbilang mo nga lang. May nabilin sa balay, wala? Wala. Kay aring ilang balay ko. Usmod dito subong ilang balay di mo. May mga bilin-bilin pa kasi doon. Pakita rin pabati ka na black Kaki 5 Ralph. Ari ang asfalti na. Pabati na mo na ang video. Ay dako din kalayo kayo na yan. Tapos magka-respond yung mga bombero sa likod nga portion. Ay, Diyos ko. Nagsulong na lang kami. Ay, ang barangay airport. San Juan. Ay, na. Grabe na kita kalayo. Diyos ko. Diyos ko, Lord, ang sunog. Barangay airport na naman ni sa San Juan. Grabe naman ang sunog sa amon. Ay, Diyos ko. Ay, bombero, maluoy ka mo. Grabe naman ang sunog sa barangay airport. Ay, Diyos ko. Malihog. Ang mga tigulang, alay! Pagwada mga madam! Ang mga tigulang! Ay, Diyos ko! Nasunog naman naman sa barangay airport! Hindi na gid! Ay, Diyos ko! Maligid yung alay! Diyan, hindi nakabuto dyan! Masulod! Ara na sa inyo balay! Ara na sa inyo balay na! Amo tuloy ko na ako sa may likod to kay nantis magabot ang bombero. Tuloy ko na ako klayo to. Ako to klayo kasi sa likod kay Padre. So, na-prevent na ito sining fire kay Dre. Actually, do halos tungan kita maabot din na nag-laglag sila sa fire hose nila mo. Ari si ma'am, ang pilang na nito hindi mo ko napunta. Mga sobra 1 year pa lang. Palingalan na ito, ma'am? Genevieve. Liagoso. Ikaw, grataw sa din? Saicor. Pilang Dugay naman, sir. Mga pila na nila libo gasta mo sa papalindog sa balay? Mga 80 na guro, sir. Oo. Mga 80,000. So, halos sanan, diri mo tinikunan mo kag yung sildo mo, amo ning gasuhan mo para mapapunta. Oo, sir.
nasunog ning mga kinabudaya kita tang kasupo sigong silimag kapay pa nga makapakoy pa nga kaya pa man kaya to no si ma'am thank you 55 Ray kita tadi si ma'am ang utos sa lagi na sa interview naton nagailibio na lang sa dingin na lang tawang ya siningin na pundar mga 80k man ang ya siningin gasto dari kay 5 Ray mo ang nadi nga zone man Zone 1. Ang nasunog so na yung sa dapat sa likod. Wala agad itawo kay. Di sila tanan actually ang baby ko nga newborn tagang mga utod ko. Hindi nakagawa sila pa. Importante nga nakagawa sila mga. K5 Ray, isa sa mga nasunogan na dere si ma'am. Nga nag-obra, actually alin siya sa obra diri sa Mega World Dam, no? Diri sa may Icor siya nag-obra, dumalagan siya sa nakita niya may sunog diri nga area. Diri sa akong sining nga naamtangan. So far, wala na diri masyado asukan. So nakita ko sa palibot kay 5 Ray kay Hagden. Wala naman masyado sa nga dako nga kalayo, kundi aso na lang. Mga papilis mo ma'am, kabay pa nga ara pa man Wala gid balagid na nabilin. Ano mga papilis mo tong mga dokumento to? Mga passport, mga tanan-tanan, mga documents sa mga maguluto. Sinong subang? Oo. Sila mama mo no, Brian Tapang? Ipapang, wala. Sa Mandariao. The OFW. So, tanan nga mga papeles. Ang balay nyo, ano yung may papakuling ako? O, subpo na sa sir. Duwa na babaw dalom na da sir. Tapos subpo niya pa na di sir. Oo. Mga papeles? Oo. K5 Ray. Anong ngalan niya to, liwat? Jenny Villagoso, sir. Jenny Villagoso, K5 Jenny Villagoso. Yes, Jenny Villagoso. Go present sa Icor as call center agent. So, yes. 80,000 pesos to ang nagasto niya na sa pagpatindog sa balay, ubos, gid? Yes, K5 white sa sang mahimo, gid, lumukso na lang siya. Ali sa iya siningin na... Ang kuha niya to, lapsag niya, no? Pero lang to kabulan tong baby niya? Ilan pala kabulan ba, baby mo, ma'am? Wala ka 1 month? Wala ka 1 month? Lalaki, babae? Lalaki, babae. Iatag laki pa siya. Oh, Ma'am Jenny? Hello, sir. Mama, si Ted Francia ini. Sinong nagabantay sa bata mo? Hello, ma'am? Wala bang sir? Hello? Why audio? Wala tukbak. Okay, kay Paul, wala ka tukbak. Oo. Mabatian mo ko? Hari-hari taga ako siya sang... Monitor, please. Oo. Ma'am Jenny? Yes, sir. Ma'am Jen, si Ted Auhero Francia dari sa K5 News FM. Ang baby mo, nilalaki babae? Lalaki, sir. Pila ka bulan? Wala pa 1 month. Anong ngalan niya? Baby. Ay, tipro nakagwa, no? Nakagwa sila, sir. Sino nagabantay siya, ma'am? Ang mangod, sir. Babae? Lalaki. Oo. Din magaling ng sunog man ang klayo? Sa likod ko no sa balay namin. Oo. Kanday sino naman ang kanday Oribe, dira? Oo. Ubos gid, ma'am. Ubos gid balay nyo? Oo. Pila na ka mo katuig ka dira sa Zone 1 sa airport? Mga 25 years naman, sir. 25 years. So ano nang status sa inyo nga gini-istaran dira? Ano gabayan lang kamo sa rights ng duta? Wala, sir. Informer settler. Bali inyo ginaya? Hindi, sir. Palido, rights lang na dito. Okay, rights lang gid, okay. Pero okay man baby mo, ati kibalo kang aso nga daan delikado ni sa mga newborn nga bata. Kumusta siya? Din pagbuwa na nila. Sir, actually bago lang ko ba anabot. Sir, bago lang out ko ng side ko. Okay, pang gabi mo duty? Oo. Oo, pero okay man mo baby ha, mga mo ginakabalakan gid mga baby mo. Wala ko nakita, sir. Ano ganiliwat tong ngalan niya? Anong ngalan sa baby mo? Zeddy. Jebby? Zeddy. Oo. Oo, sige. Pero na, iya balay, ubos kid, no? Imo Ubos balay, kid, ma'am, no? Oo, sir. Sige, salamat kid, ma'am Jenny. Commercial tanong. Thank you. Commercial tanong kay Paul.
Kay alas 8:30 na ho. Sa atong sila mga ka-K5 diretso kita. Salamat ka-K5. Balikan na mo ka muna sa dugang update. Karon na naman lang iba na to niya kaupod kay Jenny para sa dugang impormasyon. Sige, salamat gid. So flash report gikan na diri sa may Air Force Zone 1, Mandurriao. Ako naman sa K5 Ross Dili Mosqueda para sa kampiyon niya balita serbisyo publiko kagalihawan sa Iloilo. K5 News FM. Dasig lang ka K5 Paul, si Alex dasig lang gid ni flash report, may flash report siya. Si K5 Alex Escalante update ni dugang informations ni may kang tanan sa encounter kahapon. Okay, antes kita magbuya commercial break, flash report tanay kay K5 Alex Escalante. Okay, standby ka K5 Alex Escalante. K5 News FM Flash Report. Ka K5 Alex ay mga flash report, please come in. Ka-K5 Ray, doble halong sa karon ang mga soldado gikan sa 61st Infantry Brigade o batalyon sa Philippine Army sa ginapatigayon sa mga clearing operation sa duha ka mga barangay. Amo na ang barangay Igsulige, Yagaw, kag barangay Igkabituan o Igkabituon dira sa may Hanuas ng Mayagaw. According diri kay Captain Noel Maglalang, ang officer ng Philippine Army may ginapahayag ng mga landmines kay K5 Ray nga gintanom ang mga rebelde naton nga naengkwentro sa aton ng mga soldado. That is why doble sila subong halong since nga ini ang isa sa mga kumbaga retaliation nga ginahimo sang mga soldado, mga NPA agod nga mapunggan ang paglaga sa ila sa mga soldado sa padayon subong nga clearing operation dira sa duha ka mga barangay sa Banuas ng Mayagaw ka K5 Ray. Okay, salamat gid ka K5 Alex Escalante. Last report nagikan sa Mayagaw ini sa K5 Alex para ita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Alas 8:32 mga K5 sa aton sining pagpangalagan sa pagbalik taton kaunta dugang retalye sa sining mga balita nga nagasululod subong sa aton sining pagpangalaga diri sa Foro de los Pueblos program. Kaupod nyo gyapon si K5 Reyes Peha Umalay kag K5 Ted Aguero Francia. Magabalik kita matapos ang mga importante nga paibalo. Standby ka mo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Okay, so do makita naton nga under control naman ini sa aton sa observation ha. Mapping up operation na lang no ginapatigayon sa aton nga mga katapo sang Bureau of Fire mga ka-K5. May balay ka man na sir? Tulugan. Okay, makita natin mga ka-K5 nga perte sa giyapon ng aso, no? Makita natin do tama ka pagdi do kadasig ang atupok sang karayo sa tagsa ka pamalay diri, no, mga ka-K5. So, ida pa siguro sa aton nga katapos ang Bureau of Fire nga masigurado na nga wala ka sang ano pa no. May mahalitan pa or I mean hindi na maglapta pa ining karayo mga K5. Talong to, talong. Ato sa talong. Yung balayo mo sir. Kasi ano sir balayo? Lagi ko mga
Okay, so makita natin ang sitwasyon sa sinigang mga tinion. Under control naman ang karayo. Kag wala na sang tansa pa nga maglapta pa sa ibang mga pamalay dire. Mga kaki-5. So, binabanta ka to. Hindi naman na ito ako. Tugo ba ka lang? Katalob rin. Ano oras, sir? Gina, sir? Wala banta lang. Mga ano oras, sir? Gina? Mga 7 o'clock pa lang, mga pa-duty pa lang tani kong. Alas 7 o'clock? Okay. Okay, mga kagitan. So, alas 7, makita natin may napilasan diri. Maluoy man. Sobra ka, kuano? Secure man sa mga kagamitan na may napilasan diri, no? Minor man na. Baki 5 so mga alas 7 sa sining aga, no? Sang nag-umpisa gid, no? Ang ining kalayo sa balay mismo ni Jeffrey Molina. Pero subject for verification pa. Kamante isa information lang na bato naton mga kaki-5. No, kay Jeffrey Molina ang naghalin, pero subject for verification pag yapon kay mate pala mo. Wala to naton yapon ang investigation sa aton niya katapos ang Bureau of Fire, no. Kun bala diin gid nagumpisa kadya ano ang ditunaan sining kalayo mga kaki-5. Sige. Superintendent nila niya Bawel. Ari man isubong lang si Fire Superintendent Melanie Habawel, no? Kasi nga mga tinion gin-check man ang area, no, ni Fire Superintendent Melanie Habawel. So sa karon no? Karon nga kuan siya naton sa statement sa sining sunog nga nagluntad diri hamakon ng mga initially 20 ka balay kaluluoy sa mga kauturan naton nga nasunugan, no? Why ka di pagkaina? Dalan din sir. Oo, di balay may balay ka di sir? Oo, dalan din sir. Di ray mo balay? Di kasi no balay ni nasunog dyan? Di nga ko sa biyahe mo tinga kayo gangan mo? Gagaw tas ko pag diri. Oo. Kayo gangan mo balay ni sunog? Oo, loy mo no. Mga bila ka balay sir? Wala di ka balay mo? Oo, di ka balay mo da. Mga loy. Kamayaw ko ka gangan. Okay. So, ari no, kaluluoy sa sitwasyon subong sa nasunugan dito sa ano bala nga malawig nga mga tinuoy jagin pondar mo sa imong balay. Nagkalaubos tanan, no? Bangod sang nasunog nga nagluntad, maayo lang nakakawatan kay hindi lang masunugan. Kay kung masunugan ka mga kakipay, balik kagid sa umpisa, no? Kay Bini Hermano, AJ Cordoba, Elsa Dimapiles Arnaez, kay Rodolfo Florida Jr., kay May Cielo, kay Josephin Soquenio, Lisa Villanueva, Wilbert Libuna, Manilin Palik, Araman, si GRDB Toy. Musta ba? Musta? Mangud ko was out gid ubos. Wala si Washa ka balay. Oo. Duwa niya gid. Pila mga pilatanan ka balay ding. Wala ka na balay. Balay. Bala mangod mo. Ko ba kulang gid na. Exact nga location is zone 1 ni. Zone 1 lang. Zone 1. Hindi Old Airport. Old Airport dito sa Pilipinas. Adre hindi. Old Airport. Kala na din Old Airport. Oo. So, Zone 1, Barangay Old Airport, Mandurriao. Ha? Okay, mga kaki-5 to be exact, no? Diri ini ang location sa di nagluntad din sunog. Zone 1 lang, Zone 1. Zone 1, Barangay Airport, Mandurriao. Okay. Bawo busog. Dakadasig mo? Dakadasig mo? Ano? Sa babaw? Ato? Ano lang kayo? Yung mga barangay official. Ato sila tanan sa buwa, sir. Pati kapitan na tanan. Sa ba? Okay, so makita natin mga kaki-5 do kagulangan bala. Nga may mga kakahuyan, ang muna na nabilin, pero ang mga balay, ubos gid daw diri nga area mga kaki-5, no? Si Fire Superintendent Melanie Habawel sa karon na. Bala mo, ma-investigate pa aton ng mga investigator diri sa sunog at nagluntad. Kuhaan naton karon sa statement ng kaki-5, no? Property, no? Makita natin ang sitwasyon, makaluluoy gid, no? Sa mga nasunugan na makon mo mga 20 ka balay. Babaw ka talaga. Wala ba man ako nasunugan mo sa mga? May balay ko? Ha? Imo balay? Kasi pag sunog din na sir, diin ka sir? Timing, kailakat agad. Timing gid? O sinatawas balay din na sir? Ito ako, di nanay. Doon ka balay na, di mo? Oo.
Sa diri Dampio. Ano kay pangalan to, sir? Jumaruga. Bakalo. Giti way man sa casualty. Way man. Ako ko sa din tanan. Pero wala lang nakuha ng mga gamit. Oo. Kaya mga itakdamo, mga gamitan, ubos din. Adasig, no? So, pila na ka-time, sir, nga nagluntad na sunog? Kaya duwa niyo mga sunog sa duwa. Sa ano mga naman siya. Oo. Pero initially, kay Jeffrey Molina, man ang nag-ambisa ang sunog. Hindi ba ma-sure, no? O i-verify ka man eh. Oo. Kaya gubatiyaan ko lang na nasunog mo na ma-work ko tani, nabalik lang ko. Pwerte nga, halit ang sunog. Okay mga K5, so ginakasubukin natin ang sitwasyon sa aton ng mga kauturan diri nga nasunugan. Okay, so maning sitwasyon, no? Ang iban, naghalin sa ilang trabaho, sila naglisensya sa ilang mga boss para lang matanaw ang sitwasyon sang ilas sini nga pamalay dire or panimalay ngati nakuan gid natupok gid sang kalayo mga K5. Mga 20 limang bilog, no? Kaya na lang buto na yun. Hindi mo balay. Mga tingwa na ito mga ka-interview sa mga barangay official dito na nung assistance sa mga tag nila sa sining sunog na nagluntad rin, no? Zone 1. So bilog ka Zone 1 ini, sir? Zone 1, good. Okay. So, sa mga late viewers natin, alas 7 sang aga, sang nag-umpisa ining sunog or kalayo. Initially, sa balay ni Jeffrey Molina, no? Amo lang sa information nga sunog man sa interview nato, no? Sa pila ka mga nakasaksi man, no? Sa sining sunog mga kakipay. Pero subject for verification pa, ha? Sa may taon nato, nagyapo nato ng proper authority. Amo ining katapos ang Bureau of Fire, no? Kay Fire Superintendent Melanie Habawel karon, may interview kita karon matapos na ining investigation sa aton nga mga arson investigator diri mga K5. So makita naton sa sining mga tidion, mapping operation na lang ang ginahimo, no, sa aton nga mga otoridad, no. So madasig man ang aton nga mga kaya gali dasig ang kalayo, no, ang Pegasus ari man diri mga group Unicorns emergency responder ari man ano pagid ng sambayanan force multipliers. Sambayanan, sir? Sambayanan? Force multipliers. Ari man dire bulig sa aton nga mga kauturan nga nasunugan. Katapos ang Bureau of Fire, ICAG, ari man. No, kag iban pagig mga volunteers group nga nagbulong. Nga istasyon K5 News FM. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time alas sa 8:43 mga ka-K5 sa aton sining oras. Welcome back sa pagpangalagad sa Foro de los Pueblos. The People's Forum sa gihapon mga ka-K5 ang inyo kaupod ka-K5 Ray Espeha Umalay kag ka-K5 Ted Aujero Francia. Paunta report ni ka-K5 Alex Escalante mga ka-K5. May kang tanan gapon sa encounter nga nagluntad ra sa Miami Miagao Iloilo kahapon nga adlaw. Ano kamusta kag ano subong ang ginaobra sa nga aton sini katapos sa Philippine Army sa aton sini nga mga ka-K5 sa padayon nila nga clearing operation. Kay kaina sa plus report ni ka-K5 Alex, may mga landmine nga gimpangtanom ang mga makawala nga grupo, amo na nga doble halong subong ang mga katapos ang Philippine Army sa ila sini nga pagpatigayon sa clearing operations. And at the same time, kaunta man karon ang dugang nga mga update with ka-K5 Enrico Sorita Jr. sa sining sunog dira sa may barangay Airport Mandurriao. K5 Alex Escalante sa linya. Standby. K5 News FM Live Report. As of the moment, may pila na ka mga recoveries, no? Ka-K5 Ray, K5 ang mga katapos ng 61st Infantry Battalion kasunod sang ginapatigayon subong ongoing clearing operation sa duha ka mga barangay dira sa may Banwa sa Miagao. Una diri ang barangay Igsuligi kag barangay Igabitoon. According diri kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, ang Chief ng Division Public Affairs Office
ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army ang mga high-powered firearms na na-recover sa area ako ang mga M16 rifles, K5 Ray. Pero as of the moment, wala pa sila sa exact number sa mga armas na na-recover sa mga katapo ng soldado naton nga padayon subong nagatais no sa kabukiran naton dira sa duha ka mga barangay. Pero according kay Sir Habnes, may pila ka mga patimaan na pila sa mga rebelde K5 Ray ang pilason bagod nga may mga preska nga tinulo sang dugo K5 Ray no sa area kung sa diin naghilin ang aton nga mga rebelde. And gin-confirman sa aton ina ni Lieutenant Colonel Arturo Balgos, ang commanding officer ng 61st Infantry Battalion. Sa subong, motong hambal ta kaina nga nagahalong subong, doble halong ang mga katapo sa soldado naton nga padayon ang ginapatigayon nga clearing operation bangod may mga alleged landmine naging pangpanom ang mga rebelde nga isa sa mga ilang ginhimo agod nga mapunggan ang paglagas sa ila sang mga soldado. So gipa-clarify ko man sa iya K5 Ray kung same nga mga rebels ang nainkwentro nila sa may barangay Turukadan dira sa may San Joaquin amo man ang parayon nila nga ginalagas. According kay Sir Javines, positive ang amo na nga information kay may pila ka mga rebelde pa nga padayon nga nagapalagyo from barangay Turukadan hasta subong sa may Banwa sang Miagao. Si Lieutenant Colonel J.J. Javines sang aton nga ma-interview. Sa subong ang report nga nalagot sa aton no, so far may ara nakita duha ka encounter no, kagapon 4:45 kada 6 ang video gabina no. Kag sa subong may ara kita report kami mga nabaton may mga blood stains to sa lugar. But we don't have official report yet, but we have recoveries no, high-powered firearms, personal belongings, no, iban pa ng mga material. As regard sa naglalapta ng mga picture kagapon na problema, hindi to dito sa Miagao no, it was a recycled picture no. So dito yata yan sa kabangkalan na encounter nga picture na kuha. Okay. Oo. Sir, based on the specifications sa mga high-powered firearms na na-recover, so far wala pa man, sir, no? Yes, but ang wala kita kabalo kung pila kabilog at but ang iban dito is M16, M16 rifle. You have mentioned, sir, duha na ka-encounters from two different barangays man ni sir. Ang unang barangay is sa Igsuligi, Igsuliki, tapos sa Igkobituon. Okay. Adjacent barangays lang man sila. Sir, we have this information nga may pila kita ka mga families nga pang evacuate. Sir, ang tatlo sini natugangan pa or as is lang? We will see, no? Pag may nakabatan kitang report sa karon, no? But now, may mga amo ginawa ng report na iba. May mga nag-evacuate, but kung pila kabilog, mga pamilya, individuals, we don't have the report yet. Okay, sige. Sir, ongoing pa, sir, ang operation? Yes, ang operations natin hindi na siya mabuntag until that time nga maubos natin ang armado nga under sa Southern Panay Front. Okay, pero I would like to clarify, sir, ang na-kontra or na-enkwentro sa aton mga Philippine Army dito sa may barangay Turukadan is the same rebels nga kahapon, sir, sa Miagao. Yes, oo. Sila na ang mga sa Southern Panay Front na mga armado. Okay, sige. Sir Javines, thank you so much. Recycled, no? K5 Alex, recycle photos. Halin sa din to? Yes. Ang una niyang hambal kabangkalan, pero din correct niya, it's from Bohol. K5. So, amo itong mga taga Bohol because may ara kita kinado, I think pinatok bilog ka K5 Paul Diada, ganito sa Bohol, ang group picture to bla nga mga naglamatay, gid. I think it's more than 10. Kundi may kita abogada magsala, no? Ang may abogada to. So, butsilingon, probably, amo gitong sa Bohol, kitikina, may isa to ka dulang gidang gid, K5 today. No? Mamo, possibly, ka-K5 Alex, hindi, ang group picture to kina sa Bohol. No? Possibly ka-K5 Alex, ang ining mga pagpalaptal ni sa mga picture nga ni, propaganda. Nang impart sang strategy o propaganda sang piya ka grupo nga doon. Siyempre, ma-alarm ang ang Philippine Army.
malarma sila, madula concentration na dito sa field. Ano ni, may lima ni ka, zone in support kay 5 Alex Escalante. Yes. Mayo lang Oo, kay na-verify man ni Kapon dayon kag na-confirm ni Kapon kagabi gilayon ni Captain Maglalang nga Yes, oo. wala siyang patay sa enkwentro anay dito sa may Miagaw. Ay Yes. kito pila nagbilog nagklamatay ito sa may Boholo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12 tanan kabilog. So probably atong mga 5 ka mga picture to ang iban to amuning mga nagkalamatay sa may Bohol kay 5 Alex. Yes, oo. Tingambal ni Sir Javines, may ginaubra naman sila agud mapunggan ang paglaptas ng mga pictures kay nagatag inisang misinformation kapag patalang sa publiko, no? Kay 5 Ray. Sa subong, ang ilalang gina-confirm nga may ara sa mga M16 rifles and other nga mga high-powered firearms nga na-recover sa area of the encounter. Ang pamangkot kay 5 Alex, kaya sila kayong operation, negative, wala yasang may napatay sa mga rebuilding grupo? So far, according kay Lieutenant Colonel Arturo Bargos, kay ang aton nga commanding officer sa Miagaw, nag-connect na sa iya through message daw nga hindi siya magkapa-interview anay live, no? Kay 5 Ray, kay Isagin ang nagaman sa ground. Habang niya, so far, wala pa kami sa may nakita nga mga bangkay, pero may mga fresh kami nga mga tinulo sa tubo yung nakitaan sa ginharinan sa mga rebelde kay 5 Ray. Kay tikon mag-amo ni kay 5 Alex nga may mga nagagawa nga photos, base iban ma-distract bala or inabalang ma-deviate ang attention sang Philippine Army with this. Kaya di ba may bakbakan na hapon dito sa Igsuligi sa Miagaw, di ba nga basta may patay gidman, pero ang kaiping ng mga lugar dito naga-confirm nga way mga isang casualty to kay 5 Alex. Yes, so that's why naging clear dayon nila ang mga nagalapta nga mga pictures before pa mag-spread paginta kag makapos ang misinformation sa public kag alarm sa public kay 5 Tet. So heightened alert gapon and di ni log-lahog subong may kapasidad, may kasarang maning grupo nga mag-retaliate, magtimalos mo. So galing iti ang at stake diri ang kabuhi sa mga civilian kung ma-crossfire or maulamid sa mga parisaning nga mga enkwentro. How about Pilason? Why reported man kay 5 Alex sila sa bahin sang mga katapos sa New People's Army? Possibly may ara sa mga Pilason kay may mga tinulo sang dugo kay 5 Ray na nakitaan sa area and fresh pa ang mga dugo according kay Sir Balbo. So butchilingon kay 5 Ted, kay 5 Alex, ginasundan ginatrace. Yes. Magkaginalambatan sang Philippine Army ni subong ko din sila maglalabay, posible maglalabay amo na nga sige-sige ang encounter kay 5 Alex Escalante. Kay kung magkatay sila, positively magsugataay sila at dira gid yang bakbakanay naman. So amo na siya actually halin sang encounter sa Barangay Turucatan, sige ning lagas ng mga katapos ng army naton. Ang bagay ni Sir Samson nagligad, kita ang avanse dire. So ang obra subong kag situation, kita ang galaga sa ila. And if in case nga mag-aptanay sila sa mga army sa ground sa field, may possibility gid nga may ara sang exchange fire nga matabo kay 5 Ray. And that is why ginapaready nila ang mga personnel sa field and of course ginapahalong this nga may pila ka mga information nga may nakatanom ng mga landmine ang mga rebelde sa area para nga hindi sila masundan sa aton mga katapos ng army. Kay 5 landmine subong ang mga landmine subong kay 5 Alex hindi nga daw sa mo mga latak lagko. Iba subong daw matudlo lang ni lagko mo. Yes. Tudlo ka dagko pero kung magsigabong matata man ang tudlo mo. Oo. Ubos man tudlo mo. Ka-expose kita sa una, naka-upload kita sa mga operation man dito sa Special Action Force or Seray sa Lamitan sa Basilan. Ang Bas Army, the latest ka mga technology mga ginagamit sa mga rebelde, ilan landmines, lagagmine na lang ya. Nga daw tudlo na lang ka lagko, mo na blang ilupot mo na, hindi mo mahibaluan, lupot mo sa buhok kanon sa karsada. Ano siya improvise nila?
improve. Hindi ba si kun may black market na? May iban nga gimbakal, may iban ni mga improvise. Correct ko. Amo na nga tamaan gid ka no, kadelikado nga magsubol ka lang subol-subong. Gusto mo man lagson pero along the way may mga trap manda mo. May mga foxhole. Bala mo ginang kwanda ang terrain sa away. So kwan pa ni ning no let up campaign ni sang aton nga Philippine Army tikon igsuligi ang sentro labadaman sa palibot ra nga mga barangay da sa Igkatambor to. Oo, actually ang igkabitoon kagang igsuligi to paday lang ni nga barangay sa lang. Oo. Ano tayo sa ganyan bal mo kina Igkatambo? Igkatambor. Igkatambor amo na siya ang ambal ni K5 aron nga ambal man sa mga kapitan to nga possibly dito sila dagdiretso but sa dalom sa igsuligi ni. And possibly madugangan pa kag masundan ni mga encounters sa series of 3 encounters las 4:40 kahapon dira sa may barangay Igsuligi alas 6 sang gabi sa barangay Igkabituon kag nasundan pagid na alas 6:18 sa gabi dira man gyapon sa barangay Igkabituon. Mahinay ang mobilization pagpalagyo sang mga NPA since nga possibly may mga pilason sa ila ka K5 Ray ka K5 Ted. Kung magi 20 sila to initial to report pagi bakbakana ito sa San Joaquin tapos 4 ang patay, isa ang wounded. Tikinsi na lang sila eh. Oo. Isa kinsi ito wayo ta kay baluto magsaga sa pinalagyo, way sa kakaon, way sa tulog. So mga factor bala kay 5 Alex nga mga disadvantages sa ilang grupo eh. Go ahead. That's why may possibility nga ang mga nearby man yung mga barangays possibly ang mga panimalay dira panaguan sa mga NPA ka K5 Ray ka K5 that's why kapanawagan man ang army naton nga hindi pag sa pupuhon kag itaguon kundi nga surrender sa mga authorities naton ka K5 Ray ka K5 dumduman ko sa interview ni Sir John Sapio kag ang interview mo man sa Friday to kay sino interview na to sa udto nga Sir Maglalang? Si Captain Roel Maglalang. Once you cuddle sang balaan mo na gid nga rebelde, you will be charged. Yes. You will be charged. What if kon mabalabing ti way ko kay balo nagdangop pa lang di sa amon, pero diri sa mga barangay subong mangin cautious kung magminalungon kamo nga ti kung may magdangop sa inyo nga pilason, ila ba naman alin rebelde na sila? Report nyo na lang sa police para nga hindi na kamoy mamuanda. Correct. And sa mga rebelde, sa mga katapos ng New People's Army, the only thing that you can do right now is to surrender. Because kapoy na piyot na kamo eh. Ano na kamuda, trap na kamuda. You're being surrounded by 100 of troops ang Philippine Army, 61st IB, sa aton sining mga ka-K5. No? Amula na, ang advice naton para hindi na maglabot sa punto nga basi maguntay tuhod yun na. Ikanugon sa kabuhi Manila sa Raymo. Unugon. Salamat ka ka-K5 ba, Alex? Yes, and sa subong i-check naton dugang pagid nga mga update since nga padayon pa subong ongoing pa subong ang clearing operation nila sa Niangao ka K5 Ray ka K5 Ted. Ang ining balita ang ginadulog sa inyo ang DTX 500 food supplement na gumakalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Mabaka sa Klinika de Alternativa Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy. Ni si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kainawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kautobilas nga update sa sunog kay K5 Enrico Sorita Jr. Sa aton sini nga mga kabyanan bago kita magbuya sa aton sini nga pagpanglagan sa inyo kay ang oras naton subong alas 8:59 kagang oras kinadulong sa aton sang Klinika DTX sa 500. Sa may mga diabetes, hypertension inom kamo Klinika DTX 500 hindi kamo kalipat no kung medyo kagi kamo stroke no pangpanami isang blood circulation inom kamo sang DTX 500 kay mamo kung nag-edad ka na uso ni subong ang cardiac arrest kag heart attack just like sa natabo subong ka K5 Ted kay Jacqueline Jose no sino maglaom nga pa sa Batang Quiapo ni Coco Martin amo to gali to nga siguro nakabatsyag na to sa ging papuhay sanay ni Direk Coco Martin kay gin tsugi sa dito sa Batang Quiapo mo
sa aton sini nga mga ka-K5. So sa muna nga edad, very prone kita sa mga balatian, mga kabyanan. So dapat DTX 500 ang aton sini nga imnon kagimuon nga suplemento. DTX 500. Sige, naka-standby sa linya si ka-K5 Enrico Sorita Jr. Ka-K5 Enrico. Mapping operation na subong ginahimo sa ato si makatapo sang Bureau of Protection. Kaya ang area diri kaki-5 Ted, kaki-5 Ray, sa likod ni nga portion sa Barangay Airport sa may Zone 1, lapit ini sa mga punungan. Diri sa ila sa nga barangay. Subong wa na kita sa may makitaan diri nga kalayo, may mga aso pa, pero makitaan ta diri tama kalapad ang halit sang sunog sa mga pamalay diri sa may Zone 1. Mga pila ka household ang nagkalatupok ka-K5 Enrico? Mga estimate nila kay na do hindi magdubo sa 20 ka-K5 Ray. Kay diri sa aton nga ginaplastaran subong ari kita sa ibabaw sang atop sang sining balay nga jutayan nga gidbalabot. May drone shots. May drone shots si ka-K5 Paul pakita ibla no? Ka-K5 Enrico 20 tanan ang estimated. Estimated mga 20 kay dobalas bas abi ang area sang nasunugan ka-K5 Ray. Maswerte kay diri sa pihak makalusot ang mga host sa makatapo sa Bureau of Protection. That's why nga nakasaka din sila subong sa pampanganta kag diri sila nag papiswit kay dapat ang role sabi diri ang way nasunugan nga malapit sa nasunog nga balay amo ning aton sa nga luwason sa sunog. So why din nalabuot ang balay ari ni Manong nilabla nung ano kini ngalan ta si Bernie Mangyan. Bernie Mangyan. Oh, bali ang balay sini kaki-5 Ray, kaki-5 Ted, ang footwalk lang gid ang nagsiparar sa sining mapamalay nga nagkalasunog kay na nong din kaw nga pagsunog sini. At totoo ko sa banwa, ginagwasing ko sa lakyan, gintawgan lang ko ka amigo ko nga drive sa jeep, kung na plang sunog dyan gigilid nyo. Tamo to, ay ganin tapos wasing ko, sirit ko, balik eh. Di pagbalik ko lapit na lang kalayo, way na ko tigamit na kuha, solo TV, gila kagipay kabata ko, iti daw kapos. Oo. Amon lang to, bisan bayo, way. Pero daw swerte, nung kayo ay kay malabuot sang sunog? Siguro ang good kid nga paslamat ako ko dyan ito kaduwa do dyan daat mo ang una to mga 30 metro sa darig malabot kami dito na punggan to layo. Subong way ganit isa ka metro ubos unong sigilid ko ti ang ako nasa parman. Salamat lang ko ya. Okay. Ano mga gamit mo dito solo daw? Kung gamit lang gabok diyang balay ko pero gamit ko dyan kompleto mo. Oo. Pag isa nagligat itong matuwag sa sunog no? Oo, nagligat to ito. 2023 daw, May, March, April, May, guro daw dyan ka rin. Sige, thank you, Gid. Din dyan si sa Nong Bernie? pamilya ko dyan sa Tutan na. Nasipte, dokumedid daw, huwag mo labot. Bisan itong adal dahat sa metro siyan, huwag mo labot. Sa diyan sila sa Pututan na kakipay ba? Bilas ko sa kagikikan, kag sa mabalo, na pista gani dahat, namon tutlan. Oo, pista to, kaya mamo. Pag-isa ko man. May nagtawag sa akong bago lang balkot sa imo nagtawag ako. Gina-invite ako to last treso sa mabalod. Mabalod pista to. Sige sir, pwede po ko kang pista ite. Why ko din malapot na. Salamat lang ta sa makako. Ate sige, salamat kay sir. Ano mga apelyido, mga Mangyan? Mangyan man ko mo. Pilas ko Mangyan. Pro Mangyan gid ko. Sige sa kami ni Kapboy. Te guwapo. Si Kapboy Mangyan. Oo, pag-isa kami. Dido, ang ABC Vice President? Oo, sa Banwa? ABC President ulan na. Vice President. ABC Vice President. Oo. Pakaisa ka mo, okay. Tima mo mga taga-pututan man ang mga reporter na sang K5. Taga-pututan man ta. That's why nga mamista tapos mabalod ka ron. Kung nadiri di malaste, amo do dyan siguro pag pangayo, tati bulig, dahil kinanday, pati way man Salamat nga na September at importante na sir, safe ka mo kag wise ang mga nagkalapilasan. Salamat kita sir. Amagid sir. Sige, salamat na sir. Thank you. Ano ulit president ha? Bernie Mangyan. Oo, si Bernie Mangyan. Bernie Mangyan. Distinigi daw. Pakaisa sila ni Kapboy Mangyan. Oo. Malo ganito distinigi kay kadamo isang mga nasunugan taga Pututan, swerting way nasunugan no. Ipos lang da. Anong mga destiny? Sige. Kaki-5 Enrico?
Putwok lang ang ang hulot ya kaki 5 Ray. Grabe di sa may drone shot subong na pakitan-aw na mo ni si Sir Ted, ni kaki 5 Ted. Grabe ang kalayo gali kay na hindi to kay na visible sa pwesto ni si kaki 5 Ral pero diri sa babaw oh. Ay grabe do gintot dan no. Sa tunga abi ng kumpisa ang kalayo pagkatapos ang direksyon abi sang sunog pakadto sa south. So ang mga pamalay diri sa may kilid sang Apunungan analabot diri kaki 5 Ray. So mo ni karon akit-anta gaharapa na lang ning masino makit-anta tapos ang iban konkreto pa diri nga mga balay pero nabili na gid diri mga hollow blocks sa gid kaki 5 Ray kaki 5 Ted. Ang bilog sini nga balay ubos na gid. Pero ba ay man sang report nga possibly may na-trap kaki 5 Enrico kay mo nibla natabo last time to sa may San Nicolas. Kung natatong update ano may na-trap, may tawo, may why man kuno pero pag after sang sunog pagpuas na dito na nakita ang duha ka bangkay kaki 5 Ral kaki 5 Enrico. Diri sa Riata why this ang may na-trap diri kaki 5 Ray kay na ang interview naton sa kay Ma'am Angel Fernandez amo gining balaya ubos gid nagalumaw-lumaw kay na ang iya sa nga mata samtang natulog kay wa gid sa may na survive nagakatulog siya pero maswerte kay nakabugtaw ini kay na do mga 7:45 na tabo ang ining sunog masako sa pagpreparar may mga klase kaki 5 Ray kaki 5 Ted. That's why nga pagsunog diri alerto man sila kay gapanghimos man ang iban pakadto man sa ila nga trabaho kay ti manog alas 8 na subong nga aga kaki 5 Ray kaki 5 Ted. Sige sala. Ibalaon tanan ni karon kon sa diin nagalin ang ining sunog kag kon pilagid ang halit nga gindulot sa kiti subong nga daan fire prevention month pero ti baliskad why tagid ma-prevent ang kalayo nga nagtuhaw diri sa may zone 1 barangay airport sa may distrito sang Mandurriao. Din subong temporary ang mga nasunugan naging pangbakwet kaki 5 Enrico. Usually ni sa nagligat sila hindi may sunog man diri sa ligat tuig. Dito ni sila sa may eskwelahan diri sa area sang Mandurriao Elementary School pero i-check lang naton karon kung hindi sila matiner kay ti balantas mo may klase subong nga adlaw. So i-check na lang naton karon kung sa diin giban sila karon temporaryo nga magatiner ining mga apektado nga mga hindi magdubo sa mga 20 ang nasunugan diri sa may zone 1 barangay airport Mandurriao kaki 5 Ray kaki 5 Ted. Sige salamat kay kaki 5 Enrico. Direkta sa may barangay airport Mandurriao upod sa mga kaupod naton mga K5 patrol reporters lang kay si kaki 5 Jen nagasinyas ano ka Jen. Okay. Dali kay dati naka-video man diri kaki 5 Ray. Ari kami sa babaw atop subong ang makita kita may nabulasot gani diri. Halo ko ba si mga ranggas na diyan Diri ta gani kapatong blakot sa diin may lansang. Kay ugaling kay ang ilab lang nga himo nga gapanagang kawayan man abi. Ade may atop ni kay na kay habal na may nakabulasot kay na Kay si Ma'am Jen hinahinay kay mga 60 kilos nga daan. 60 kilos, dami ba? Abayan na abayan. 60 kilos way pa nakapamahaw ano pa na? Abayan. Partida pa na way papakmamahaw. Ang target ni subong ang ginawatan ko Indian Mingo. Kasi babo ka. Anong ginasinyas siya? Anong ginatawag ya? May ano siya? Indian Mingo, gali mga ayo lang. Parang gila pangulan to kay may Indian Mingo, abi sa may lapit sa Babo Katop, kaki 5 Ray. Salamat gid kapasitan ko na siya. Ang mga updates ni karon mabatian sa 11 Mbps. Direkta sa may barangay airport Mandurriao upod sa mga Nura ka mo. Okay, come on. Diretso. May extra na ko utod pa ho. Ako si Kaki 5 Enrico Silta Jr. para sa kampiyon ng balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 9:09 mga ka-K5 sa ton sining pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo. Wa na kita oras kay tempo sa ton sining mga kauturan. Kita ay naman kita buwas nga adlaw same time same station diri sa paborito ninyo nga istasyon ang K5 News FM sa balita kag musika, drama kag serbisyo publiko. Kay gani sa mga dugang nga mga update kag balita bantayan karon sa 11 Mbps program mga ka-K5. Magasunod ng impormasyon sa kang lawas ni Dr. Amil Itang Uy magpamati sa mga health tips kag health information nga dapat ninyo banwa mahibaluan.
Available ang aton mga produkto sa mga naglalaing mga klinika product center ni Dr. Amil Uy sa Pasay City, sa may Miag-Aw, kag sa may kilid sang Robinson Saro dire sa tupad sang St. Robert's International College ang aton sini nga klinika product center. Libre ang check-up kay gani kadto na kamo kag magbakal sa mga produkto ni Dr. Amil Uy. Kasubong sang klinika D3 Biolitix 500 Mighty C, Spore Biotics, Prebio Coffee, DTX Coffee Mix, Extend Food Supplement, kag DTX Beauty Soap, mga ka-K5. Sa pangalan na ginamang sa serbisyo publiko, mga kuturan, salamat din sa mga overseas Filipino workers abroad naton. Happy birthday sa liwat kay si Rolando Balondon, Ma'am Bing Space J, good morning, Maricel Barro Kasiple, balyak kadto lang kamo diri pambuko Diyos kamo, Ma'am Nene Sian Presya, Ma'am Emergs Coronado. May Ma'am pista da. Rosbic. Sa Balabago ang buko Diyos ni Ma'am. Ang buko Diyos kay pang replenish, cleansing. Sa lawas sa mga pangitako lang gabi. Sige. Ako naman si K5 Reyes Peha Umalay. Bugnoon tagid sa Reyes mo nga kasi manawa si Mami Emma Dilarmente. Mami Emma Dilarmente, happy 77th birthday sa F. Parcon Street, Pototan, and happy 6th year wedding anniversary kay Sir Rocky and Ma'am Roslyn Dilarmente. Rocky and Ma'am Roslyn Dilarmente sa F. Parcon Street, Pototan, Iloilo. K5, Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM.